alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon, pag-updan kita sa aton mga Bumbo reporters, subuman sa aton mga Bumbo correspondents nga na-assign, sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita kag babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Ano karon ang mga nagapanguna nga mga balita nga aton na pagtalakayon? Una kita magkabaran sa balita lokal. Isa ka aksidente kung isa napatay sa aksidente nagluntad kagabi sa may area sang Alihis. Samtang may follow-up man kita karon sa isa ka shooting incident nga nagluntad diri sa may area sa Mandalagan. Kag sa drug buy-bust operation ginpatigayon nga may tatlo naman ang nagkaladakpan. So isa-isa naton ini karon, no, labi na gid ang taga naton abisang nagakayo nga pag nga tensyon ay ining sabahin sang mga pinatsanay o kining mga shooting incident nga nagaluntad diri sa aton nga syudad sa Bacolod. Gina-try naton nga ma-contact daw si Councilor Pausi nga mo ang committee chairman sa Committee on Police Matters and Peace and Order. Gina-text naton way naga-reply, ginatawagan naton daw ay managasabat. May ara bla kamo kilala nga councilor nga si Pausi. May councilor ginmanta nga si Pausi. Amo di bala ang kung gisa kung gusto niyo yang magsulod sa politika kag gusto niyo magpangalagad, gusto kamo nga tawgon isa ka konsehal o kun isa ka mayor o kun isa ka congressman, dapat ang pasulod nyo na sa inyo paminsaron kag balatyagon nga public servant kamo, no? Kag kung magsiling ka nga public servant, dapat ang mga pumuloy makaibalugid kung ano ang inyo nga mga payag sa pila ka mga dalagko nga mga isyu nga nagaluntad sa palibot. Hindi kay kung ginatiksan kamo way kamo ga-reply, kung ginatawagan kamo way magsabat. Ano ang botsing anon sini? Ano ang mensahe nga gusto niyo palabuot sa mga katawhan? Kung nasako kamo, hambal kamo diri reply kamo, hindi kay maghipos-hipos lang kamo da kag asundon nyo naman sige lang kay chimbon tani karon dugay-dugay. Way pa mamatapos ang programa naton. Pero nag-text kita dito kung pwede maka-interview sa kay Councilor Pausi. Pero daw ay gid sang timok-timok daw ay takibalo kung may Pausi gid man nga councilor diri sa syudad sa Bacolod. 19 minutos banwa ang nakaligad sa tang ng 4. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Si DOJ Secretary Remulla nagpositibo man sa COVID-19. Uy, daw ginapang tiyanghaw sa mga opisyalaw. Daw sila naman ang ginabirada sa COVID-19. Di bastante naman isa sa vaccination nga nagpositibo pa sa COVID-19. Dili lang nagapakita banwa nga ining COVID-19 bisan magsulod sa lawas naton way isang dapat nga kakulbaan. Kay ini sila ganyo si Presidente Marcos nagpositibo man sa COVID-19. Si Remulla subong nagpositibo man. Pero mayo man lang ilang pamatyagan. Kaya ang rason sila da kuno kay man nabakunahan mo. Kumplito sa bakuna. Pareho man ang rason man sa wala mabakunahan. May ara man wala na bakunahan nga wala magka-COVID-19 subong nga kadlaw man. Siya, ti kami way man kami mabakunahan nga wala man kami ginlatnan sang COVID-19 now. Kabudlay i-determinar naton banwa. Masyado ka debatable ang ining may kantanan sa kubala makamamatay giman ang COVID-19 o kung hindi o basi na blow up na blow up lang blown out of proportion ang natabo sa COVID-19 sa Department of Health. Di subong amat-amat naman na saka ang kaso pero way man sa dapat kabalakan naglinibo man ang kaso subong nationwide pero way naman sa dapat kabalakan kay tungod nga bakunado naman ang tanan. Ang tanan ng halos ang tanan bakunado na. Kag way naman sa problema sa mga nabakunahan kung malatnan kaya hindi man kini kuno maglala.
Sige, 20 minutos ang nakaligad sa tag ng las 4. Kag sa balita international, si Chinese leader Xi Jinping ang nagpalabot man siya pagkigbabuylog sa kasubo nga nabatsyagan karon sa mga pumulo sa pungsod Japan sa pagtaliwan ni Anay Prime Minister Shinzo Abe nga ginlutangin ni sa nagligad nga semana sa isa ka suspitsado nga gamit nga armas lutang tahom pa ya ang sulpak nga ginagamit rin sa mga Pinoy nga abilidaran. Ang yato do akangay man sa sulpak mga kabanan o kung sumpak nga tawag sini, no? Do kangay man sang mga improvised nga firearms nga ginagamit sa mga sunoy diri. Shotgun man mga kabanan sa kung bala man sa shotgun ang ginabala. Do double barrel pa ganito mo ang yato nga ginagamit nga paglutang sa kay Anay Prime Minister Shinzo Abe. Ahay banwa sa latest investigation nagapakita sa pag-interogar sa mga kapulisan dito sa Japan. Ang inigaling nasambit yang ang nasambit bala nga nagranda di ang utok nga naglutang sa kay Anay Prime Minister Shinzo Abe. Laing gilitong original nga plano sini, ang original nga plano nga nagimo siya sang improvise nga armas lutang kay tiruhon niya ang isa ka religious leader dito sa pungsod Japan. May religious leader dito nga amo iya ginabasol sa pagkabangkrap sa iya nga iloy. Kay grabe ka panatiko sa reliyon lang. Ti ang religious leader nga ini do kasako iya sa pangayo sang donasyon. Wala labot sa mga gismos, may mga kung ano patoy ang mga musmo. Mga donasyon. Ti karon nabangkrap ang yang iloy. Amo to nga naglalain siya, lutangon niya ang religious leader. Na doon nasalaan niya guro ni si Shinzo Abe nga religious leader. Kaysa itong nagatindog to siya sa platform lang improvise man lang, kaya nagahambal nagakampanya. Diba si Pinsar to sa nagliranda di ang ulo siya, amo na ni religious leader kay areho nagawali siya o galikila ito yung ginawakal ni Shinzo Abe. Pinsar na guro ko nagawali na sa party sa Biblia. Ti amo turong na paukpan niya pero hindi pa magin man na patod nga amo gina 100%. Pero ang gintuad niya banwa sa mga otoridad dito sa Japan is nagprepara siya ginpreparahan niya nga lutangon ang isa kuno ka religious leader nga mong ipasibangdan niya nagpabangkrap sa iya nga iloy. Amo ni ang aton nga mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Aton ni kapangalagad karon sa ukol sa silip tuntunan Bumbo Report Sunday edition. Sa nagapamangkot banwa, ano may bagyo kita? Ano ang problema nga daw nagainulan kung gisa nagabaskog panghangin samtang nagabubo ang ulan kag masyado katugnaw subong. Kapin pa kunara ka sa uma nagatiner. Sus pagkakagahod ya dahil panalupso pang katugnawon mo. Bisan mangurumbot ka sa ngabol do sulod yapon katugnaw. Yung report karon banwa sa nga Weather Bureau nga base sa ilang kagina sa kagahon nga weather bulletin ang Mimaropa, ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula kag ang BARMM o kon BARM maka-experience sang maulanon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupas ang ulan, pagpangilat kag pagpangaguob ngay gintuga ini mga kaibigan sang habagat. Samtang ang Eastern Visayas, Caraga, Catanduanes, Albay, Sursugon kag ang Masbate maka-experience man sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga pag-ulan kag pagpangilat kag pagpanaguob bangod iya sa low pressure area. So may rason gid man to ya nga magbubo ang madamol nga ulan kay may low pressure area. Pero di sa aton tungod lang ini sa habagat. Nasiplatan mga kabayanan kag ina sa kagahon ang low pressure area nga yara sa kalayoon nga 685 kilometros sa northeast sa Surigao City, Surigao del Norte kag ang low pressure area o kung sa Surigao City, sa Surigao del Norte naman niya ang low pressure area
ara sa 960 kilometers sa nasilangan nga bahin sang Vera Catanduanes. Sunod sa pag-asa, sa masunod nga 24 oras ang southwest monsoon o kung habagat ang magadala sang tama-tama lang tubtob sa mabaskog nga kagkungkis madamol gid nga pag-ulan, partikularmente sa area sang Palawan. Sa idalom sa mga kondisyon ngini, posible nga makaangkon sang pagbaha, pagkatiphag sang duta o kuning landslide, ilabi na sa mga lugar nga matagas, no? Dako ang threat no, sa sini nga mga area. Gani ginapahalong ang mga kauturan naton sa sini nga mga area. Ginabisuhan man ang publiko kag ang mga concerned agencies ngay mo ng tanan nga kinahanglanon samtang para nga maproteksyonan ang kabuhi kag propiedad sa mga katawhan sa mga pumuluyo. Ang Pag-asa Regional Services Division ang may mo man mag-issue sa mga lokal nga mga warning sa may kantanan sining mabasko kapag bubos ang ulan. Kag subuman may nagahatag man sang reminder CD sa bahin sa mga pagtupas ang ulan, pagpangilat kag pagpanagob. So umani ang pinaka mga mayon naman ang subong banwa kay may cellphone kita. Pagkadugay-dugay na may sound na nga mabatian sa cellphone mo nga alert sound. Nag-text nagilisim mo ang Indi RRMC. Kag nag-remind nga maghalong gid. No, maghalong gid kay tungod sa sining hindi stable nga lakat sang panahon, gulpyada lang nagagal umang kalangitan kay nagatupa nga mabaskog nga ulan. 27 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Banwa, magakuha na kita sa nga report gikan sa patrol. No, upod sa kay Bombo Carla May Defensor nga naglagaw karon sa kabugusan sang syudad, gina-monitor ang area kay may mga area sa syudad sa Bacolod nga madamo lang ulan, may area man nga manipis nga nagahalos ga pulo panalit hilang. Kag panahon nato nabi kung ano ang sitwasyon karon sa syudad sa Bacolod. Nagbaha naman bla. Kag inang mga pagbaha daw makabing nato nga normal lagi lang basta magbubo ang madamol nga ulan. Hindi lamang abnormal kung magbaha nga tig-ilinit. Kaya hindi lamang abnormal kung ang pagbaha tatlo pa ka adlaw ka mag-subside. Pero kung mga inuras ma lang, mga 30 minutos subside na, okay lang na siya. No? Kaya nagapakita lang nga nagagana, nag-function ang atong mga drainage system diri sa syudad sa Bacolod. 28 minutos ang nakaligad sa tanglang alas 4 kung ano natin report sa patrol upos kay Bombo Carla May Defensor. Sabi ka niya, Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Paul. So, live kita dito sa may area sa Bombo Daniel dalan Bombo Daniel. Live kita dito sa may dalan na Ramos o Ramos Street, Bombo Daniel, no? So, madaan mayari diri, no? Nag-ulan-ulan o kung nagpanalithi, madamol. Hindi nga pagpanalithi ang nagalutad rin sa syudad sa Bacolod, Bobodan. So, kagaina pa ini mga, siguro mga, una siguro Bombodan, no? Nga pag-ulan-ulan ang mga eksperyensya naton diri sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Pero kung sa, ano naman sa trapiko, regarding naman sa trapiko, Bombodan, hindi magid as in nga madamo sa mga salakyan nga nagapakadto pa kari subong Sunday man ya Bombodan, no? Iban diri tinatamad na gini for sure, no? Natamad magwa bangod nga ulan-ulan. So chikeron man naton diri ang parte sa syudad sa Bacolod, ang mga area bala nga nagasaka ang tubig, Bombodan. So mapadulong kita sa area sang plaza ay nagligad Bombodan na pila lang ka oras, siguro mga isa kag tunga ka oras sa Bombodan nga pag-ulan nagsaka ang tubig sa may area sa public plaza kag sa may likod sa Comelec, Bombodan, no? Dito gid na ginakaton sini nga mga kauturan kay may may nagapila nga
parehestro bangbodan no ti subong nga Domingo ya ti wala pa man ni parehestro bangod nga Domingo kag rest day sang tanan bangbodan. So 40 ang aton sini nga maeksperiensya nga pag ulan-ulan ti medyo madamol-namol nga pagpanalithi diri nga dalan bangbodan ti wala kita may makit-an diri nga nagsaka no ang tubig sa dalan o kung naglapaw di ang tubig sa dalan bangbadan. So check-sharon naton sa may area sa public plaza kung may tubig no o kung nagsaka ang tubig sa may sulod man mismo sa public plaza. So nagbiga do medyo siguro mga 2 ka dangaw 3 ka dangaw ang pagtaas sa tubig sa area sa public plaza bangbadan. Di sige. Okay lang man siguro subong kay hindi man masyado kalawig ang pagbubuos ang ulan. Yes. Kag sa subong gani nga makita naton mga pagpulo panalithi na lang Bumbo Carla. Madamol nga pagpanalithi no do wala kumbaga bangbodan man pa naton nga binabayi no nga pagpanalithi kay do wala nagauntat pero manipis lang no. Kung madamol nga pagpanalithi mulo magulang lang sa talithi kag mulo manghud sa ulan. Yes, sakto na bangbodan no. Daw ara sabi sa tunga-tunga. May ara Yes. kasabi tunga-tunga no. May ara sa tunga-tunga hindi mo mamatawag nga ulan, hindi mo mamatawag nga talithi. Yes, bangbodan kay madamol nga Damol nga talithi mo. Oh, yes. Maganda to sakop lang ang pagtulo niya bangbodan pero manipis lang. Ay makita man natin sa kalangitan hindi kita to kadamol. Tulot-tigulang lang sa bata. Yes, padan kag makita man naton ang kangitan hindi magid tanto gid ka dark bangbodan no hindi tanto gid kagalom may part man nga madagalom pero may part man nga medyo masanag. So siguro bangbodan na siguro maggabi siguro magtungtong na 6:30 o kon alas 7 sang gabi siguro naman ini ang pagpanalithi no mauntat man ini bangbodan. So 40 amo ni no ang aton sini nga makit-an madamo-damo sa mga private cars nga pakagto pakari kumpara sa mga PUJs bangbodan no kag wala kita may maeksperiensya nga pag traffic sa subong diri sa may dalan Lacson bangbodan. Yes, bangbodan. So diri kita bala sa may regarding ni sa nagaluntad nga shooting incident kagabi sa may area sang Purok Bulak, barangay Mandalagan bangbodan kung sa diin ang biktima diri sa pagpaniro amo kilala kay Giovanni Gonzalez, 46 years old, residente ini sa Purok Bulak, barangay Mandalagan, Bacolod City, kag unidentified gihapon ang suspetsado bangbodan. So bangbodan ang ginalantaw diri sa kapulisan sa Police Station 3 suno kay Police Captain Armelin Vargas. May mga nakita nga mga drug paraphernalia sa balay sa biktima. Ang pagbalik sa kapulisan pagbalikan sa mga kapulisan no ang balay sa biktima bangbodan kag makonsider siya nga drug personality bangbodan kag sikat siya nga nagapangawat. So amo pa ni kumpirmahon sang mga kapulisan no kung matuod gid ini ba lang nga impormasyon nga nakuha. So wala pa gid clear gid nga information bangbodan kung ini siya kilala gid sa pangawat bangbodan. So amo pa ni kumpirmahon sang mga kapulisan bangbodan. So ang ini nga nagaluntad nga shooting incident isa diri sa ginalantaw may kaangtanan sa drugs o kung sa illegal na droga bangbodan. So padayon ang investigasyon sa mga kapulisan bangbodan. So bangbodan pamatian naton ang pakayagikan kay Police Captain Armelin Vargas. Initially kagabi ang aton nga biktima nagapungko sa guwa sang isa ka baligyaan nalapit laman sa iya nga balay. Kagang aton nga suspetsado naglabay kag nakita niya nga nag-isahan lang ang aton nga biktima nagbalik siya kag amo na tulan yung tiro na niya ang aton nga biktima. Sila ka suspect, Captain? According sa aton mga witness, tikto isa lang man ang nakasakay sa iyang motor. Ining isa ka suspectado, di na siya dahil padulog pagkatapos ang Colonel Captain. Mandalaga na bala. Okay, napabalik siya ng dalagan.
Hmm. Oo, pero din sa halin, gid sang sang wala pa na tiro. Bali dira sa gid man sa gin balalin di siya sa may anong direksyon hospital, then nanaog siya. Pagbalik niya, nakitaan niya to lalabian niya. Then nagbalik siya mo, nag-U-turn siya sa tungkol sang taytay kagin mo to nagbalik siya. Ano siya ni tiro. Mm. Ano, malapitan ang pagtiro ya or lang. Medyo light. Malapit. Malapit. Malapit gid. Oo. So, isa man gid kuno kalupok ang nawatian sa mga residente. Isa lamang sa mga aton nga mga witness. Oo. Anong armas na sa ma'am? Hindi po natin na-identify tungod kay gin-submit pa to naton sa may crime lab. So, hulaton to lang kung ano gid ang ila pag-identify sa gamit. Ano ka na motibo sa ni Captain sa pagpatay sa victim? Sa pag-follow up namon sa sining aga, na kadto nagbalik kami sa area, kag nagpulo pamangkot, tikto, no? Ang suno sa iya nga utod, may ara ng duha ka tawo nga nagkakagto permi siya utod. Doon may ginaistoryahan sila, posible may ito, kuno do may gesture, kuno nga do may ginasukot. So, ang amon ginausoy subong posible ini siya tungod kay nahibalaan man dira sa palibot nga siya nagagamit man kag nagabaligya sang illegal nga droga. Ang amon ginalantaw ni posible may mga nakuhaan ini siya nga items nga iya ginagamit kag ginabaligya nga wala niya nabayadan. Okay. So, drug personality siya. Drug personality ini siya. Oo. Wala na sa record sa inyo, sa station 3. Hindi pa ginamon na verify. Actually, ipa-check na namon sa ang iyang record wala. Kung may ma-appear na kung wala man diri kaso sa amon, posible sa iban ng mga station. Oo. Aside sa pag-engage sa illegal drugs, ano ka matuod na inisya nagapangawat ko, no? So, no, sa mga nakakilala sa iya, sa una, muna gani nga i-check namon ang record. Kaya kung may mga na-file di man against sa iya, kaya doon siya yan, nagsikat ni siya yung kapangawat di man ang iya. Okay, check So, niyo hindi pa. ko na siya confirm. Nagawang tabi kung nangyara siya previous paper. Sa station or sa ibang station. Okay. Anong progress in isang kaso, Yama? Check kami sa iya nga balay. Dito may nakitaan kami nga mga drug paraphernalia. Amo na sa siya nga utod, may nag-istorya mga tao. Amo na nag-istorya sa ila utod. May mga may mga ginaobra na buong ang request for viewing sa TV. Mamudan sa mo to, no, ang pakayagi kan kay Police Captain Armelino Vargas regarding na sa ila sini nga investigasyon sa nagaluntad nga shooting incident sa area sa nga Purok Bulak, Barangay Mandalagan, Pamadan. Kay ti nakakuha man kita sa nga pakayag man sa utod nga magbuot man ining iya sini nga utod, Pamadan, no, ining biktima nga si Giovanni Gonzales, mabuot man ini kag wala na Pamadan, kung mag-away ini sila yati, syempre nagduga nagalalisan na gina do akigit bala bombadan, no. So ati mani aton ni iga follow up agi ko no pwede na Ligugis madugang Bumbo Carla, hindi ka ba gid makapatod sa tao kung mabuot o ano kung makita mo lang kay way ka man kay balugid 24 hours hindi mo man na siya kaupod bala nga makasiling ka nga way gid sing may mga transaksyon nga kung ano-ano. Kaya the fact na balikan siya, gintiro, kag do may ara, gidya sang, do may ara sa mga transaksyon, silang hindi man, kwan man, naglapas man sa atong kasuguan, ang pagkasiling nga mabuot, makasiling ka man lang niya nga, ti sa ano nga bahin, abi nagbuot, way sa nagapangsakit, way sa nagapanumbag, way sa nagapangsinggit, or ano nga sistema ang pagkabuot. No, kay pwede man na matabo nga mabuot siya. Why ko nagatumod sa sining nga partikular nga tawo, ha? Pwede mo makasiling ka nga isa ka tawo mabuot sa pagkilala mo. Kaya daw halos magani hindi makasakit sa iya pareho nga tawo. Iya nga isig ka tawo, isig ka pareho.
Pero hindi mo paktan kasi may mga illegal nga transaction bala nga dito lang niya guro na hindi siya nangin mabuot. Maging gani bombodan no. So pag-checkero na lang ini nato no ang gining update no kung maglugang ang mga impormasyon Kagalaban sa ng aton subong sining bubukar kapulisan. lang ginapatay or biktima sa shooting incident, nagaangot dayon sa illegal drugs. Why man Siyempre. naton ginasiling 100% nga sure na gid nga tungod sa drugs. Pero sa aton nga mga kulturan nga until now naga-engage gapon sa illegal drugs, kag kamo man mismo nagalansihanay sa transaksyon wala naga-turnover sa koleksyon. Ati bahala ka mo dira basta aring mga asod-asod nga pag pinatsanay subong basi isa ini ka kapatimaan o kung isa ini ka sa isa pagpaandam sa pila ka mga kultura naton nga padayon gyapon naga-engage sa illegal drugs. Ang magigani bombodan no. So ilang taon na rin nato na kung ano ang mga madugang pagid nga mga updates nagikan sa area sang Police Station 3 bombodan. Samtang may isa man ka aksidente no nga nagluntad sa South Circumferential Road purok paghigugma Barangay Alhis Bacolod City bombodan ko sa diin na ang biktima diri among kilala kay Manny Joey Ribadomia, 42 anyos, kag residente sang Zone 10, Barangay Handumanan na Bacolod City, bombodan. So sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan, biktima nagadala ini sang o kung sakay ini siya sa sini nga motorsiklo nga Yamaha Mio Soul 150 bombodan. Ini siya sa impormasyon nag-travel ini siya from north to south direction bombodan kag madasig ang pagpadalagan kag na-overshoot ini siya sa may gutter kag nakabunggo ini siya sa may poste bombodan. So ang biktima agin ano pa ini siya no ginhingagaw dala sa ospital sang responding Barangay Alhis Ambulance bombodan. So nakaangkon sang sa madgid ang biktima kag mayara gid sa severe brain injury bombodan. So sang gidala ini siya gin-declared ini siya dead on arrival bombodan. So bombodan pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Staff Master Sergeant Clark Canyon, investigator on case. Ang kuanang biktima bla ma'am no sakay na sa Mio Sol ay 125 ng motorsiklo o ang iyang direksyon from north to south. Oo. Tapos paglabot niya dira sa may purok paghigugma sa Circumferential Road, Alihis. Oo. Na overshoot niya bla ang gutter sa Kilis Highway. Okay, may kumbada na. So, nagdiretso siya sa poste. So, amo na, pag-abot na ito sa area, uli naman pag-report sa among station na po na siya dyan sa ambulansya. So, nabilin to ang motor ya sa tunga sandala. Tapos, mga blood stains sa tabaka sa poste. Nagsulo man sa mga nakakita, ito nga, dilit na po sa may poste. Ayun, impact pala. Tapos may witness man sa ito nga nakastorya na dati gito mapadalagan niya sa motor. Sir, like ma'am mo, wayman sa kontra, balik siya lang gito ma'am, naglapaw siya sa... Yes ma'am? Nakabunggo, nakaposte yung motor? Oo ma'am, sa poste. Tapos natagbog siya. Tapos nagbilin siya sa poste, ayun diba? Ang motor yung nagtabog sa dala. Tapos impact ma'am na siya. Oo, so nabunggong iya ulo sa poste. Oo. So, ano ni sir, ano nga panawag, kamusta siya? So, gindala siya sa Corazon Doctrine Hospital, tumawag sang Alihis Ambulance na Chikunde. Oo. Oo, ang leader nila, si Mr. Abdilan. Pag gintry man sa gin-revive sa ating physician, si Dr. Palmis kay si Dr. Canada. At sa Tuesday, ma'am, nag-expired si tungkol sa iyang severe brain injury. Pero sa doktor. Pariwan, yun siya? Oo, ma'am. Oo. Ano niya, sir, nga background? Sir, niya obra? Sunod sa iyang pakaisa do sa RC Kula na siya kuno, ma'am. Do, ano na siya, ng salesman. Salesman? Tapos konting, besa ko ng halin, sir, how? Siguro ba sa trabaho yan, ma'am? Okay, Dawin na makikipon papuli. pa?
kung mapuli siya sa ano na sa Ilabalay, Santumanan. Papulit na siya sa matapos ka. Oo. Diretso siguro magi sa kwan sa pakabog na dalan ba. Oo. Pamilyado na siya, sir. Oo, sa pamilyado man siya, ma'am. Okay. May ano na siya, sir? May indication man din na nakainom na siya or hubog siya. So, sa ako niya, personal na kwan, kasi abdan sa hospital, ma'am, expired naman siya. So, may mga balambal man sa ikwan. Kasi di naman na kwan, di naman na mapiyo, mas mayo tani kung abdan na siya buhay. Pag nakita sa mugi na sitwasyon niya na. So, may bati sa iban, may mga uring-uring, sila man lang na iya, ma'am, kwan, presumption nila kasi sinaksidente. So, Ang motor niya, sir, kamusta? So, ang motor niya, ma'am, kwan gito, total wreck gito, ma'am. Dami sa motor tungkol sa impact. So, ang motor niya, pagindala sa Station 7 for safekeeping. Bali, ang motor niya, giling ko pa nag-ias na yung bayaw niya na babae. May plate number man, sir, no? May ano man siya. Oo, ato naka-indicate man to sa platter na, ma'am, registered man tong motor niya, ma'am. Okay man to papili. So, may ano man siya, license man siya, no? Ang license niya, sang following din na recover sa U-back sa motor, ma'am. Bambadan so mo to no ang pahayagikan kay Police Staff Master Sergeant Clark Canyon. Hibo, Carla. Yes, Amo Bambadan. ginaya ang gina-remind naton pirmi sa mga nagadrive sa motor. Para si imo nagadrive ka sa motor. Ti duwa lang ng ruida kag gamay lang na iyang singki, gamay lang ng masagaid, malabog na ang motor or ikaw malabog man. Kung dasi palagan mo sa motor, laban-laban gid nga kung madisgrasya ka. Madulaan kang isang kabuhi. Amo na nga kadugan na gina-remind naton anong ginadali sa mga nagamotor. Kung kisa makibot ka na lang gulpeador man nagaburot sa imo nga kilid nga nagahingagaw ngay nablang kung imo yang i-analisaron do ka angay balang do may VIP to nga nagahulat sa unhan nga kinahanglan nga hindi gid siya malate. Amot ano ang feeling ninyo abi Carla samtang nagamotor ka mo ano nagakairitar ka mo nga hindi ka mo makauna sa ginasundan nga salakyan? So Bambadan na hindi man sa mo ginaiya Bambadan no. Meron taon siguro nga doon na namian gid nga mag puga sang gasenador pero hindi gid dapat Bambadan no kay yes. Oo, ti amo na nga reminder lang sa tanan nga mga nagamotor. Hindi ka mo maghuro-huro sa dalan kay makaabot gid ka mo na sinyo kaladtuan. Bisan hinay lang ang dalagan. Basta ang importante safe, no? Kay kun ang tanan amo nang paminsaron nga mangin safe samtang nagabiyahe, malayo gid kita sa aksidente, Carla. Amo gid gani Bambadan no. So drive safely lang gid Bambadan para at least nga makapuli ano. Safe kag kay tinungod nga may nagahulat man sa imo sino. Sini nga panimalay Bambadan. Way man siguro si may nagapangakig to sinyo balay kay gabi ka na unless nga may lain nga rason nga nga nagabihan ka. Pero kung normal man lang mo na inugpuli mo, boro-araw na gid nga kinalano mo magdali-dali ko mo na yang kung isa ning mga motor nga naga-overtake sa imo blado kag gamay-gamay nagilang sa distansya kag masagaid na. Kag inablang mga gagmay nga lulutsan lutson gid kay pagkabuto sa unahan mapundo man yapon kay nagpula ang traffic light nano niya nga piso nila yaman. Kag halos kada adlaw sa bilog nga Pilipinas may mga nagakapatay bangod ya sa motorsiklo. Makasiling ani kuya nga mas makatalagam ang motorsiklo kaysa COVID-19. Amo gid gani Bambadan no. So mas damo kabuhi nga ginutas sang motorsiklo kaysa COVID-19 mo. Amo gid gani Bambadan no. Pero kabay pa Bambadan nga ti amo pag nga daan subong nga nagaulan-ulan Bambadan mas mayo nga hinay lang gid ang aton sini nga pagpadalagan bangod nga madadlog ang dalanon Bambadan no kapin pa kung spalto ang dalan bala Bambadan mas madadlog inibi mo no. So dapat hinay lang gid sa pagpadalagan Bambadan. Amo gani inay-hinay lang kapag subong nga maularo ng panahon. Yes. Nagadanlog ang dalan amo nang gina siling dilab lang nga slippery when wet daw nabutang gina sa mga billboard mo kabasa ka na Carla nga ang highway
sa ikadalan may kuan gina, may ginabutang gina nga drive slowly, Yes, yes. slippery when wet. Yes, sakto gina. Yes, Oh. among bada no, madamo na yan sa mga ano ni mga Kung mag-ulan-ulan Yes. ga slippery gina siya kay basa Yes. giyang dalan kapin pa ko ni mga espalto. Sakto gid abang bada no, kapin pa kung spalto ti kun diri nga daan sa aton kalabanan gid nga spalto abang bada no, highway kalabanan gid nga spalto ang dalan ti medyo ano siya no, madanlog ini siya kung gaulan bang bada. Oo. May nitali sa mga motor, ibutangan lang niya sang speed limit, no? Nga inablang Yes. pag labot niya sa 50 kilometers per hour nga dalagan, masyagit na yun ang motor, no? Pwede gid nga bang bada no, para at least nga ma-aware ka nga sobra ka na sa imo sini nga pagpadalagan o kung dasig na ang imo sini nga pagpadalagan 50 nga dalagan bambadan to 60 okay na ina no, kapin pa kung tawhay ang dalan pero hindi nga sila nga labuton mo gid sa shin labuton mo gid kung ano pila ang capacity sa imo sini nga motor. So hindi man yan to the point nga amo ginayan no kung tawhay ang dalan, so hindi magsalig kay ati pareha sini self-inflicted awang badan kay tungod nga nag-overshoot ini siya sa Oo. gutter. So dako gid ang impact bambadan. Oh, may ara gid abi nga mga nag-drive sa motor nga daw gusto gid niya magkipagkarira. Daw kag way man sa may ginadalian ang basta lang gusto lang magkipagkarira daw ano man gusto niya pamatud-an nga dasig ang iya nga motor nga gusto niya pamatud-an nga maayo siya magmotor nga sagad-sagad siya mo na. So bambadan bisan gani sagad no gaka-disgrasya pag gani kung kaisa bambadan no. So dapat hindi no saktuhan lang gid ang saktuhan lang gid nga dalagan sa motor kag saktuhan lang gid nga kung kapasidad mo lang bala nga makapadalagan sa motor at least safe ikaw mag-abot sa imo sini nga panimalay bambadan. Ati mo gani kay nadumduman ko lang atong one time nagligad pa to masimana nga nagpa-out of town ko bla. Nga ti ako kadali ko makabalik di sa Bacolod kay may ginahingagaw pa. Ti siyempre normal lang nga kun highway padlagan ka dasig kay ti galagas ka di sa oras. May nagamotor to nga nagasigi man niya kalagas nga ano pamatudan niya nga dasig pa yang motor sa auto. Alagas niya tabid kay malagas gid. Nga sa ginalantaw ko sa side mirror ko daw ay manigadali kay naga-chinilas malang gani ni kag naga-t-shirt kag way pas ang helmet. Ano gusto niya pamatud-an man? Masigig niya kalagas. Muna budlay motor ka lang madlagan kaya sobrasin. O ti kun ma-slide to ya, kun nag-slide to ya nga motor, at subong isa sa maging balita nga napatay man tungod sa aksidente Bumbo Carla. Amo gid ang pinakadelikado gid bambadan no. Ti amo na gani nga gina-required gid nga kung magdala sa single motor, bisan gani sa lakyan bambadan gina-required nga magsapatos kag suksok gid sa helmet bambadan. Amo gid sige basta reminder lang sa aton tanan sa mga may motor, ining drive safely. Daw kag kinahanglan masuksok sa helmet. Hindi pag-ibutang sa siko ang helmet kay ang iba nagarason niya ti siko ginabutangan ta sa helmet kay kumatumba ta siko man ginatukod ta hindi man niya ulo. Kita mo lang nga pagkapilosopo Bumbo Carla. Budlay na yung bambadan no helmet para sa ulo. So dapat sukon gid ang helmet bambadan. Do kanami bala nga pagsabat-sabat ya mo do kanami bala hukso ng ang helmet laki ilampo sa ulo niya. Natungkol din ang kabakod bambadan. Sige, salamat gid Bumbo Carla. Yes, bambadan. So kabay pa no nga mangin mag-drive safe ang aton sila nga mga kauturan. So bambadan, ang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor. Diyan mo na why makita magkulang di sa pag-remind. Di kay may mga tiga-ulo gid nga kung magpadalagan sa ilang motor. Hala daw wala na buwas. Daw inang silingko gani nga may siguro basi may nagahulat to nga senador sa unhan o kun presidente o kun basi ginalupot. Ano pa? Dasig yung lagan sa motor. Ayo, di mo na aksidente to, dasig padalagan niya. Pumilit siya sa poste. Nagtumpilak ang motor. Siya pumilit sa poste.
Sige, 6 minutos banwang nabilin kabagadangan kita sa tag na nga alas 5 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday Edition. 3 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 5 sa Piak Kalinya, mangin kaupo na naton ang City Director sa Bacolod City Police Office. Sa Piak Kalinya si Colonel Thomas Joseph Martir. Sir, mayong hapon. Hello, Bobodan, mayong hapon. Mayong hapon sa listeners sang Bumbo Radio. Medyo mahina ang signal ko kaya ari ko sa Roro, Bobodan, gawin ko Iloilo ko. Grabe, arang sa Ruro subong sir. Medyo pasinsyagin kay bisa nagabiyahe ka, importante gasabat sir. Sige lang, Bobodan okay lang. Sige sir, sige sir. Makuha ko si mo payag, may kanta na sa panibago naman nga shooting incident nga nagaluntad diri sa Bacolod sa may Barangay Mandalagan, no? Ang initial nga report nga nabato namon diri daw laban-laban kuno may kantanan sa droga ini sir. Oo, Bobodan, namumanang na interview ko man to si na-istorya ko man si Station Commander si Captain Vargas, no, kanyang investigators, no. Pagka tabo sa to, nagkadto sa balay sang biktima na, kaya siya malang to kay Star, wala man siya asawa, may na-recovery ng mga paraphernalia sa balay niya, kag may sulpak pa dito. Okay. And before ni siya kuno na gintiruan, the day before may tao nagakadto, nga daw gapanukot. May ginasukot, amo nambal sang utod niya, but amo pa nang ginakwanta kay basi makuha sa CCTV ni kung sino nga taong gapanukot sa iya. So, okay. Ma-ID ta ning suspect. Wala labot sining drugs do may record pagid siya sa robbery? Do amo man na bumudan na kwanta na kuha na tong information kay damo siya kunong ma-involvement sa mga amo na. In fact may mga
So may mga nabatian man kami nga mga info na record man na sa mga robbery cases niya. Aha. Sa sining asod-asod lang nga mga shooting incident, sir, sa tanan abi nga na-record natong subong, sobra pa lang isa ka bulan abi nga recording naton sa mga shooting incidents, mga pila ka porsyento na diri ang drug related, 100% gid or may iban pa man nga hindi drug related ang kaso? No, hindi tanan mo no, that's like to sang sa Station 4 sa Bilyang Hiles, daw away man to neighbor, no? Inog-file naman tong kaso, kay gakulat naman lang ayo to ang biktima. And atong isa drug related to sa may San Agustin to, but identified naman tong suspect, kaya nakuha na to affidavit ang utod sang ang di ko lang pagambalon nga utod ang witness. Nakuha na to with affidavit, inog-file naman ng case, kag sa mga shooting incidents daw tatlo naman lang ang wala ta na solve, ang tatlo ang most all na file naman at clear naman na file ng kaso sa parokya naman. Pero ang ini mga na-file, sir, nga kaso, ini mga ginfilean sang kaso, matudtod giban nga may arabi nagasling basi balakon ginfilean lang sa kaso kag hindi man tupatod nga mga ngalan, sir? Yes, abo mo na ang aton nga file ng kaso siguro tag hindi man ta gusto nga ma-file ning kaso amo na gani nga wala ta man ginadalin. Ginasiguro tagid nga ang ma-file ang witness mismo ang isang pamilya pagani. Oo. Okay. Sa subong, sir, ang iban paglantaw sini daw ka-alarming na gid, nagakatabo may ara man nagasiling nga tikod ang mga ginapamatay drug related man kag notorious man kag kilala nga nagatulak sang droga do hindi man ta mahinayangan, hindi man ta magsiling abi nga do kanugon nga nagkalamatay, no? Pero hindi pareho abi ang pananawan sa mga tao, no? May nagasiling man ganiya nga siya tikod amo naman niya nga do sige na lang pinatsanay kag ang sa uli basi riding in tandem na lang nabilin giubos na pamatay ang tao sa syudad sa Bacolod. Although nga ini kuan man lang ini siya, no, isa ka sahi isang pahayag nga not necessarily nga mo gid sini, no? So ano imong paglantaw sini, sir? Bobodan hindi man tanan nga nagkalatabo drug related. May mga grudges man, may mga about by hatred, hindi man tanan. But kami on our part as law enforcement, ginatinguhan tagid file niyang kaso. Kung hindi tagid man sila madakpan, may ara man ta korte nga dangpan. Kaya pila kadlaw maabtan gid man sila sang long arm of the law. Ma-file na lang ni 2 months, 3 months pagwa naman ng warrant of arrest. Di ta man ni masiling bisan ano na siya or criminal or drug pusher or what ang amon nga trabaho bumbodan. Siguro kung tagid ni ma-file ta man, ginatinguhan tagid ang kaso nga ma-file ta para matagaan ta man justisya ang biktima. Sa sining recent killings nga nagakatabo sa syudad sa Bacolod, ano man ang inyong pagtanaw sa pamilya sang biktima? Kay ako antes ka pa man din city director, may mga previous cases nga mga shooting incident man nga naka-riding in tandem man ang suspitsado. Pero wala mag-prosper ang pag-file sang kaso kay it seems nga ang pamilya daw hindi naman interesado mag-file sang kaso. Sa subong sa sining panibago nga mga asod-asod nga pag pinatsanay, ano ang behavior sa mga pamilya sa sining mga insidente? Willing sila kay desidido nga mag-file sang kaso, sir? May ara man bumudan nga hindi willing because napalaan man nila nga daw sa lawayon man ang ilang member sang pamilya nga involved sini. But most of the cases willing gid mag-file. Sa subong, sir, may panibag-o kita nga set sang mga opisyalis, ang aton nga mga city councilors, ang aton nga city mayor, bag-o na nagpungko kag may mga bag-o na nga committee chairmanship, no? Kag sa akong pagkintindi ang committee chairman sa nga committee on police matters kag sumuning peace and order amo si Councilor Pausi. So wala pa siya, sir, although nga nagligad pa malang nga si Mana officially nagbaton sila sa ilang mga chairmanship, pero wala pa sang initial abing communication sa imo nga maistoryahanay kamo with the committee chairman sa nga committee on police matters kag sumuman peace and order. So far wala pa man bumudaan but isang ligad ba malang ang adlaw announce mga committee chairmanship. Maybe after this pagbalik naman sa Iloilo kami na mismo mag-reach out kay Councilor.
kung sa tiyon nga mag-istorya na giman sir ang mga ano ayan ang mga posible nga mga i-plastar mo man sa bahin sang inyong operation para nga at least matagal man naton abis ang assurance ang mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga do hindi magkakulba sa tiyon sa kagabihon or bisan sa anuman nga oras sang adlaw sir. Yes, bumuda, no? Iplastaran tagid sang Mayo. In fact, may mga wishlist naman ang aton mga station commanders, hindi man ako ang sa mga kinanglanon, matutulang diri sa pulisan. Sila yan nagkuan sa mga wishlist. In fact, no less than si Mayor Albi kaya promisa nga ang mga wishlist na will maabot na subong nga tuig. Expected sila nga ang serbisyo sa pulis maayo. Okay. Ang part tinguan ginamon nga maayo gid ang pagserbisyo naton. Tinguan tagid nga pieces nga mag-agi diri sa aton, tinguan tagid nga ma-file ni siya. If not siya madakpan, tinguan gid ma-file ang kaso. Sir, initially may mga ano ang inyong pagtanaw sa new administration sa bahin sa support nga ihatag sa hanay sa mga kapulisan? Yes, very supportive gid si Mayor Albi Pumputan, no? Wala pa sa kapungko do. 3 na ka-police station pinatupad subong. 3 ka police station, may mobile force company building pa sa Alangilan nga gina-construct. Kung ari din sa sulod headquarters, may na-construct na din nga multi-purpose building with basketball court. Damo pa nga mga construction nga ay suguran na sa administration ni Mayor Albi. So, assured ka mo sang iyang suporta sa bahin kung anong inyong pangayuon para nga ma-enhance ang police operation? Yes, Bumuda, no? Sila mismo nag-initiate sila, no? Hindi lang kay kami pangayo, but si Mayor mismo ang very supportive. Siya gid mismo ang makakatag sa amon expected siya sa amon manimayo kapag service. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag gahalong sa pagbiyahe, sir. Yes, sir. Salamat gid nga po, sir. Si Police Colonel Thomas Joseph Marter, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Diara naman gali, may assurance mala sa kay Mayor Albi Benitez, no? Kag sa suporta sa syudad sa Bacolod sa bahin sa sining pagatag sila kinahanglanon na para mapasanyog ang operation sa aton mga kapulisan. Kung kay isa, Banwa, diri ba lang ni nagaka-foul ball, nagaka-karimalaso, nga doon nag-agil-il ang operation, kung daw kulang-kulang man suporta, nga bisan ang budget nga counterparts ang local government unit, daw ginalimitahan man, nga daw ginakugaman, nga daw wala man niya sang makita ang aton mga kapulisan nga all-out nga suporta, kung isa, drama na nagakakuan mo, drama nagasugod ang ginatawag bilang doga kadula ang motibasyon. Karon may pasalig ang aton bago nga City Mayor, si Mayor Albi Benitez nga suportahon gid ang Bacolod City Police Office. Kung sa tiyon Banwa nga mahatag ang tanan nga suporta sa BCPO kag sa gyapon agil ang operation. Ati amo na siguro yang magkakomentar na gid sang tudo sini sa aton mga kapulisan. No, basi magkapamuyayaw kita si sila. Pero si mong hulaton naton. Kaya bisan na nga committee chairman sang Police Matters si Pausi daw ay paman magkakuan sang Wednesday pa man lang to nagabaton sa iyang posisyon. Pero dapat sundon yung inyong city mayor nga bisan way pagani ang naka-opisyali nga nakapungko, bisan wala pagani ang June 30. Kumo nga na piho na gibang nagdaog siya, nagamamat na gani lagaw. Tiyan mo man ang sundon nyo sa aton ng mga city councilors. Hindi kaya ang iba ng mga city councilors siya, sa subong pa lang doon nagapakita na kamo sa inyong nga himbis. No? Nagapakita na sa himbis ang pila nato diya ka mga elected official. Ilabi na gini si Councilor Pausi. Councilor Pausi, no? Antes pa man nga gin-interview ko subong si Colonel Marter, ikaw yung ginuna kong gintiksan. Kagintawgan. Kay siling ko, mamangkot ko si mo kung ano naman yung aras si mo nga utok, sa imo nga pagpungko sa sining komitiba, nga masyado kasensitibo, kay Police Matters si mo, kag peace and order sa syudad sa Bacolod. Kung ano nang aras si mo nga paminsaron, para nga ano ang imo bima suggest sa aton nga BCPO,
Kagano imo pananawan sa sining series of killings nga nagakatabo diri sa syudad sa Bacolod. Ay ahay pausi. Na matapos na lang subong programa ko gina pag yung nag-text sa imo, why kagid yan nag-reply diri ho? Ambot kun nabasahan mo kung wala, ambot kun ara sa imo hawak ang kagara sa imo bulsa ang cellphone kung wala. Amo gining kaulugot banwa sa isa ka opisyal nga hindi mag-reply kung na-textan. Ang kung sa bagay ang aton nga pag-text ni kag pag-reach out para manigapon sa banwa mo. Pausipin tsindihon ta ka, pareho kita yasang trabaho. Kami sa radyo, ako sa radyo diri. Serbisyo publiko man ang imo serbisyo publiko man na. Timbis ka magbuligay tayo daw ka panago kay mo ya ka nagaypos-ipos na. Kag daw wala kay mo sang respeto ya nga ginatigsan ka na kag reply. Tiari si Colonel Martin gintigsan ko siya sang sugod na gani ko programa, sang pag-text ko siya kung pwede ma-interview. Tiara man, sabat man si Colonel Martir. Nga kung sa bagay, nagabiyahe to sa going to Iloilo, nagasakay siya sa Juan Subongo. Ano to sakyan niya, Ruro? Nagsakay sa Ruro. Pakad to sa Iloilo, pero nagasabat, yapon nagatag, yapon sa iya nga payag. Ang councilor ya nga nagapakilala nga sulugoon sa banwa servants of the Filipino people. Amo ginawin na nga nang idlisan kana pala nindo balibo kuya ko mag siling-siling ning iban nga mga elected officials nga servant of the Filipino people pero way man nagaserbisyo sa insakto. Way pagani ka magtaguri pausi daw. Way ka nagati daw hindi ka nakatingog gaw. Daw pareho ka sa daw may ano tawagan ni sini? May ginasundan? May ginliwatan? Liwat kagid? Nga way man tingog-tingog? Nga masiling lang listok ko no less mistakes. Ano tong mga pakwan sa una listok wala utok ano to man? Listok no mistakes daw mo na. Daw kagina pa ko nag-text kay Silingko, dapat may baloan na naton sa subong pa lang kung ano mga tindog sang pila ka mga councilors nga may ginakaptan nga mga sensitibo nga komitiba nga siya ang committee chairman. Ti karon tigsa naton na may nakaligan ng isa ka oras hasta subong way gid sang tinimok-timok. Ano nang cellphone mo? Ginbilin mo sa nabilin? Ano nga sistema man? Di ko nabilin ang cellphone, nagsagad pa kami yung cellphone, nga way nyo man niya ginakaptan pirmi. Kaya nagsagad pa kami yung ulo opisyal, magintra-intra sa politika ka mag-serbisyo ko sa banwa, nga daw wala man sang sinseridad. May cellphone ka mo. Daw hindi yung ganyan matulog sa cellphone. Ano ganyan kasako yaman? Ako daw may kapirmin ako may nakita yung mga sako ng mga tao nga bisan may kaistorya pa na pag huni sa cellphone, ginalantaw gina yung cellphone mo. Ini daw kabaho lagi na siguro masilin nga kay sako gigakatama way kung malili ang cellphone. Huwag yan nato yung plano magsabat. Pausya doon lahon ta ka. Ginpagyan mo ko subungan, nagpatin ako sambal ni Bumbuan. Nga siling ni Bumbuan siya testingan ka mang interviewon way kagid. Way ka man ga-reply, way man sang kung ano da nga patimaan nga ara ka pa sa kalibutan. Tikin-testingan ko subong sigo Bumbuan, mangay ko bisang sa number ni Councilor Pausi. Kay singko i-try ko bing lock na kon, kay basi paman lang magpa-interview sa subong, kay mag-reply siya. Waay, banwa. Pausi, ara ka pa manggid subong. O basi, way ka na nag-exister din sa kalibutan. That's why mo ginasabat ang nagatext sa imo. Way ka pagani kategori sa konsiyo do nagapakita ka na sa imo nga matutuod nga himbis haw. Hindi man pag-ibutang sa dismayado nga posisyon ang mga pumuluyo nga nagbuto sa imo. Subong palang gani banwa mga nagbuto sa kay Pausi tanawan nyo blaw. Hindi lang kay akong pagyan niya, hindi lang kay si Anang pagyan niya, pati ako pagyan niya nga why naga-reply. Kung nalang-alang ka sa interview, reply ka man. Masiling bumbudan, pasinsiyagin kayo lang-alang ko subong. Kasimple man lang na yung mga tinaga na.
Kaya man kay balo ka mo banwa, ang tawo nga kung tiksan mo ay naga-reply, daw ka ngay na iyang wala siya naga-respitar sa iyang isig kapareho. Kaya kung wala siya naga-respitar sa iyang isig kapareho, daw kaangay man, wala niya gina-respitar ang iya kaugalingon. Ha? Daw kaangay nga wala niya gina-respitar iya kaugalingon. Amo na yung pagtanaw ko sa tao nga inabalang kung may anak kay ni eskwelahan, professional ka, nag-text imong may nag-text imo kag maayo nga kabubuton nga nag-text. Nga pirmiro nag-text niya kan I call tapos nga pakilala ka man, tapos hindi ka gid mag-reply. Iniya masiling kita yang hungod gid nga mag-reply. Unless nga basi may lain man siya nga rason nga way sa ka-reply, kay nahimo niya ni gani sa kay bumbuan, inadlaw na nakaligado. Huwag niya sang reply. Tisako naman, huwag naman sang reply. Amo ginigali ang batasan ni Pausi. Ay sos, nagsunod-sunod ka sa politika, kag hindi ka tiksan ka, huwag ka mag-reply. Kag huwag ka mag-atag si mo statement diri. So nagligat to gina sang wala pa ma-assign sa mga bago nga mga councilors ang committee chairmanship banwa. Sang si Al Victor Espino pa nagauyat man sining committee ba? Nga ginauyatan subong ni Pausi, tiginatigsan naton ka hambalan nga ginaset naton nga interview ti araman. Iniblan na dumduman yung banwa nga sang nagligat nga mga Domingo nangin bisita man naton sa sininga programa kag na interview man naton sa Telepiro si Al Victor Espino. Di daw okay man niya. Tiniya si Pausi nga bago ay nanuman. Ano kulang ka day sa seminar day? Pagpa-seminar na day sa mga tigulang na nga mga counselor nga nagdugay na ho. Kaya amo ni kabudlay nga way kay gali experience sa ginatawag ya nga panghimanwa sa kay panghimanwa kag hindi ka manago kay mo ya. Sige. 21 minutos na nakaligas sa tang nga alas 5. Way pa kuya nakakomentar Pausi ha, way pa ko komentar. Adlaw-adlawon ta ka. Tubtob nga hindi ka magsabat sa mga nag-text mo nga taga-media. Hindi lang sa akon personal. Sa mga kupdanan ko nga nag-text mo nga wala kang gidya nag-reply. Way pa kuya Pausi nagka-komentar. Way pa ko ka-komentar. Basi gusto mo nga pamahawon pa niya gahong nga panyapunon ka. Uhulata. 23 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. This time, balikan nato report ni Bombo Carla May Defensor. May kantanan sa isa ka drug by bus operation yung patigayon banwa. 3 naman na nagkaladakpan. Wala niya katapusan niya nga drug by bus operation. Kaga sige-sige na niya halos kada adlaw. Nadula na si Bato de la Rosa. Nadula na si Digo nga nagpromisa sa 6 kabulan nga pagtap na sa illegal drugs. Yet sige gapon ang baligyan isang droga. Tisubungo, 3 naman nagkaladakpan. Sige tani sa ato yung mga kapulisan, sa PDEA, sa Drug Enforcement Unit, sa Bacolod City Police Office. Halahon tani nga lahon. Kung magsiling abi nga damo sila sang droga, bisan may magkaladakpan, may aragyapon nagabulos. Sige lang, pabuslan lang sila, kay basta ang imuon talang ya, pangdakpon. Tanaw tabi kung sino gidya ang kung sino gid abi ang maga-successful sa ulihi. Ang mga drugista o kung ang aton nga otoridad. Yari report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan. So, 3 dakop sa ginpatigayon nga by-bust operation sa Drug Enforcement Unit sa may Burok, Kapawa, Barangay Punta, Taytay, Bacolod City, Bombadan. Susunod kay Police Lieutenant Joven Mogato, Bombadan, head sa CDEU sa BCPO, Bombadan. Ang mga suspetsado ang magkikilala kantay Cyril Gipelago, alias Toto Cyril, 49 years old, kag residente sa Puro Kapawa, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Isa ka high-value individual, si Julius Londres alias Piuki, 42 anyos, kag residente man sa nasambit ka lugar, kag isa man ka high-value individual ang Bombadan, kag si Pearly May Panes alias Liming, 30 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar ang Bombadan. So suno kaya Police Lieutenant Joven Mogato, ang subject idri sa bypass operation ang mong kilala kay Cyril Gipelago, kag
ini siya bombadan na newly identified ini siya sa kung sa CDEU kagang ining si Julius Londres bombadan mayari ini siya yung ano man ini sa nadakpan man ini siya before sa pagduso man sa illegal nga droga bombadan ang nakuha sa ilang nga paginakop isa ka 1,000 peso bill nga may marked money, 20 pieces ka heat seal, transparent plastic sa shakes, ang suspected shabu, isa ka sling bag, isa ka coin purse, mayroon sa 100 pesos nga for proceeds bombadan kag nagabugat ang suspected shabu nga nakuha sa tatlo ka mga suspetsado nagabugat 77 grams kag nagabalor ini 523,000 pesos bombadan. So sa subong ari na ini sila sa kustudiya sa Police Station 9 for proper disposition na bombadan. So bombadan pamati na kaya gikan kay Police Lieutenant Joven Mogato. Sa information nga ang atong subject si Cyril Ipiliago nagabaligya dra sang illegal nga droga dayon natin gin validate in panaton confirm tapos nagkanda kita by bust operation nadakpan naton ni sa kagabi no kaupod niya diri amo si Julius Londres alias Pioki kag ang isa ka babae mo si Pearly May. Tapos ang kwan sini bali si Cyril una yan ning kwan subong una yang pagdakop ni sa iya. Pero si Julius Londres kay ini nadakpan ini sang 2014 sa disiman nga kaso pagbayular man sang RA 9165. Kag nakagwa lang ini sang tinalikdan lang nga tuig 2021. Kag sa monitor naton kaupod ini sila nga nagabaligya dira sa Purok Kapawa. Ang aton diri nga na recover ma'am no ang bali 20 ni tanan yung heat sealed transparent plastic sachet ginabulo banta 77 grams kag may standard drug price ini nga 523,600 pesos. Kag sa subong ginaprepara naton ang mga kinahanglanon nga mga papeles para i-file ang kaso kontra sa ila. Si Cyril, yung subject person, lalaki gali no. High value individual siya, kaagi na ni siya dako pula pa no. Bali una yan nga dako pero kuan ni siya nag-surrender ini siya sa barangay Punta Taytay. Pagkatapos surrender nagbalik naman. Kuan naman siya, nag-engage naman siya sa pagbaligya dira. So di ini ko na sir nakuha ang mga supply nila. Subong gina kuan pa naton kay may mga previous kita dira nga dakop. Tanawon tamam kung may mga follow up investigation, may follow up kitang operation sini kung isa lang sini ang source nila sa mga previous naton dira nga dakop dira man sa barangay Punta Taytay. Ang babae ni according sa information na nakuha mo dugay na nigaupod sa ila. Yes ma'am, ga kuan ina dira ga run ina sila da baligya sa sagwa. Bata na yung babae, no? Ma'am. May bata na yung babae? May 4 na siya kabata. Kag kaupod niya man ang live-in niya. Pero ang live-in niya may trabaho during the time. Yung subject person, sir, may obra pa gini siya nga iban? May tiyanggi na dira sila sa sagwa pero ang gabantay dira ang iyang ginikanan kag ang iya utod. Amo na da ang ginabulig-buligan niya. Timbang-timbang sa iya ginikanan. Well, nagabaligya. Yes, ma'am. Bombadan, so mo to ng payag ikan kay Police Lieutenant Joven Mogato regarding sa tatlo ka mga nagadakpan sa bypass operation naging patigayon sa CDU sa barangay Punta Taytay, Bombadan. Samtang isa ka shooting incident ang nagluntad sa area sa San Carlos City, kagiina lang gid Bombadan, no? So may kita dari impormasyon isa ka lalaki pilason sa
luntad nga shooting incident bombodan. So bombodan ang nagluntad ini sa may Ecotourism National Highway Barangay Rizal, San Carlos City kag ang ang biktima diri ang maging kilala kay Roberto Agbay Jr. Kag residente sang nasambit nga lugar, 41 anyos, kag ang suspetsado diri ang maging kilala kay Giovanni Alora alias Bani, 40 anyos, residente man residente sa Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental, Bombodan. So sa investigasyon sa ato sini nga mga kapulisan, samtang nagatindog ang biktima bombodan sa may nasambit nga lugar, hinali na lang nga nagpalapit ang suspetsado kag nag-ask sa nga namangkot sa speaker box nga iya ginpound bombodan no kung iya sini nga ginbaylo bala for 1,000 pesos. So ang biktima nag-explikar ini sa suspetsado tay nagresulta ini sa ila sini nga pag lalisanay kumbaga bombodan mayari ini sila misunderstanding sang hinali na lang ang suspetsado nagkuha sa iya sini nga caliber 38 revolver kag ginatiro ang biktima sa iya sini nga tiyan bombodan. Sa after that bombodan sa insidente, ang suspetsado palagyo sa wala na hibaluan nga direksyon bombodan. So ang biktima gitala ini sa San Carlos City Hospital for medical treatment bombodan kag as sini nga hapon ang biktima mayara sang gunshot wound sa iya sini nga tiyan kag gin-advisean ini nga kung schedule ini siya for operation kay medyo may naigo sa iya sini nga internal organs bombodan. Amo ini ang impormasyon naton nga nakuha sa San Carlos City Police Station kag mayara sang isa ka slug sang caliber 38 ang na-recover sa crime scene. Ang suspetsado sa subong ginalocate pa bombodan. So nagkakandak ini sila sang hot pursuit operation bombodan. So bombodan amoy ng report gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor. 32 minutos na kaligad sa tag ng alas 5 ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Ati karon na dugay-dugay danay na makita liwat pero kuan na harana na malingaw-lingaw na makita. Matapos gyud daw nagasaka ang aton nga alta presyon. Magalingaw-lingaw kita sa Bombo harana karon dugay-dugay para nga maulumpawan ang aton nga alta presyon. Danay kita karon. Upod sa iyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga mag sa kalipay ukon sa kasupo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga pinalangga ako nga mga abyan sa kahanginan. Kagyari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa gihapon ako ang inyo abyan sa sining aton programa si Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari si Father Francis Perez
Pura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Arin man kita subong adlaw sa aton nga programa, ang Pamilya Karon. Kag akon gid kamutanan nga ginaabi-abi sa sining aton nga para palatuntunan nga sa diin naga-cater gid sang tanan naton nga pagsinalayo adlaw-adlaw, relasyon sa mga ginikanan kag subong mag-asawa kag ang tanan pagid nga mga palaligban sa aton panibot. Si Father Francis Perez sa gihapon pod kay Sister Ninia ang aton nga programa ang Pamilya Karon kag nagatamyaw gid sa inyo sang maayo nga pagpamati. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton pamilya. Ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sining programa kada semana. Upod kay Analisa kag siya bugos ka pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa panimalay. Ang intensyon ni Analisa. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Analisa. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Analisa sang iya palaligban nga gindangup man diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Paghahatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ako kay Analisa. Profesional ako kag may maayo nga trabaho. Duha ang akon kabataan sang mabiyuda ako kag ako na ang halos nagkayod sa amon pamilya. Babayi ang panganay ko nga anak kag isa na karon ka profesional. Apang wala pagihapon sang trabaho. Ang akon lalaki nga anak may diferensya nga amo ini ang akon ginahatagan sang atensyon. Sa pagsugod ko gid. Lorlin, abi magtutom ka gid sa pagpangita sang trabaho, ha? Tungod wala na si Papa mo nga among ginasaligan naton eh. Buligan mo ako, kay ti ikaw yan nakatapos na sang pag-eskwela. Ma, nahangpan ko gid ikaw. Amo gani nga, sige gid ang apply ko sang trabaho eh, para nga makabulig na ako sa imo. Papay ilang ma, kay base kun makakita na ako sang trabaho. Nahibalaan ko man nga mabuot ikaw, kag palangga mo gid kami sang utod mo. May ara man ako nga gamay nga negosyo, pero mas maayo gid siya kung may dugang pagid ini. Kay ti, hindi man ini stable. Buy and sell nga mga RTW. Tapos ang nagakuha, hindi man tanan si Odi. Utang ang iban kag pila pa ka gives bag uma fully paid nila. Man gani ma, kung kaisa daw ikaw pang nahuya nga magsukot sa ila. Babay ilang ma, buwas makadto ko sa syudad Dito naman ako ma-apply sa iban nga establishment. Siling nila, kung may tiyaga, may nilaga. Kung tani, swertehon man ako ma. Kung tani, swertehon man ako no. Ma-pray na lang ako ma. Kay kung para ini sa aton, ti matigayon gid ini eh. Gid ang paghimakas kag pagpangita sang akon anak sang trabaho. Matuod nga sa karon nga panahon, bisan profesional ka, mabudlay gid kag makakita ka sang trabaho. Pero wala gid siya nagadula sang paglaom. Sige siya submit sang mga resume niya sa nagkalain-lain nga mga kompanya kag opisina. Sa pihak nga bahin, padayon man ang akon pagproblema sa akon anak nga lalaki nga may diferensya sa iya igdulungo. Hindi siya makabati. Sa malipot nga pulong,
special child siya. Sa pagpadayon ko bagid. Lorlen, anak, wala ka sang laktan, buwas? Kaya ipa-check up ko si Toto Ryan. Do ginabudlayan na gid siya eh. Hindi gid siya makabati. Hindi niya maintindihan kung ginahambal siya. Ang problema pagid naton, amo ang financial. Basi hindi bila bastanteng akon kwarta kung ano gid man ang resulta sang iya check up, buwas. Sige lang ma, kung ano gid man, basi kung makahulam anay kita kanday Uncle Reno. Sila man lang abing aton nga madalaganan kung kulabos gid kita eh. Siguro hindi man nila kita pagpabayaan ma, kay ti utod man siya ni Papa. Ay, kabay pa nga hindi nila kita pagbalibaran sa aton pagkinahanglan. Maampo na lang kita nga hindi man sila pagtakan sa tagsa naton nga pagpangayo sang bulig sa ila. Sa utod kami sang akon bana nagapalapit kung kulang gid ang amon kinahanglan pinansyal. Sa tagsa kapag pa-check up namon kay Toto Ryan, ang akon pamilya may tagsa naman sila kapamilya. Halos nahuya na ako magpalapit sa ila, apang diin paabi kami madalagan kundi sa ila gid. Sa pagpadayon gid. Oh, nang ana, nagapamasyar ka man. Kamusta nang duha mo ka mga bata? Maayo man sila Si Lorlen gapangita sang trabaho. Kag si Toto Ryan, kinahanglan niya ma-check up siya liwat. Kay daw nagalala na gid ang iya sitwasyon eh. Amo gani nga nagpalapit ako liwat sa imo Reno, agod nga mangayo sang bulig. Base kung pwede ako makahulam para sa check up niya. Kay balo ka na gid ng ana nga wala gid ako magabaliban sa imo kung may bulig lang ako. Isa pa si Manong Joel, wala man niya kami ginapabayan sa buhi pa siya. Ang problema lang kay si Lourdes, ang asawa ko bala, tungod sa masunod nga adlaw nang malakat siya pa Manila, mapacheck up, mapasaykan opinion sa iya ginabatyag sa ovary, upod ang isa namon ka anak. Ha? Ano ang iya ginabatyag, haw? Aari siya? Uti, mabisita na lang ako sa iya eh. Ato sila sa klinik nang, nagpalaboratory, agad nga komplituho ng iya dalanon sa Manila sa medical records. Nga aman, serious gid ang iya sitwasyon, haw? May balaan pa na karong pagpauli nila nang, nangana pasensya gida, kinahanglan gid namo ng dako nga kantidad para sa asawa ko. Sa karon, wala gid siguro ako sa sarang mabulig sa imo. Pasensya gid anay nang ha. Padre, amugid ining isa sang akon ginakahadlukan. Nga kung mag-abot ang tion, nga wala na ako sang sarang madalaganan sa pagpangayo sang bulig. Kag nag-abot gid ini nga sitwasyon. Ano bala ang dapat ko nga himhuon, Padre? Palihog man ako laygay. Ang tagpadala, Analisa. So karon nga adlaw, akton nga talakayon kaginpili naton ang isa naman ka Iloy nga sa diin nagpadala sang iyang sulat. Analisa, salamat gid sang imong sulat. Siling nimo may duwa ikaw ka kabataan, no? Si Norlin, degree holder, abang sus way gyapon makakita obra, trying hard apang ti sa subong daw nagapaabot pa sang grasya sa Dios. Sige lang just try and try, no? And then ang siling manimo dire ang imo nga bata si Ryan. Sikli, no? High school na siya pero hindi makabati. Kaga ang isagid sa imo nga ginakahangawan ka ginakahadlukan, Analisa, nga mag-abot ang tinion nga sa diin ang imo nga pagmulistya balibaran bangod sang kinahanglanon. Abi mo, Analisa, pariyogi kita. May ugali man bala ko nga pariyo sini
nga natahap ako magpalapit kag magmulistya sa iban kay nahadlok ako nga mapaslawan. O galing ti maano kita kay problema naton kun kisa, hindi lang sa tanan nga kahigayunan may ara kita. Nagakinahanglan gid kita man sang bulig sang iban kag subong man sang aton man nga pagpalapit sa aton nga pagkinahanglan sang iban. Katulad sa ginasiling, no man is an island. No one can stand alone. Analisa, kaluoy man no, kay ti siling nimo, may jutay ikaw kung tani nga business, RTW, ready to wear. O galing kay basta iya kung may negosyo kagani, hindi kaya malikawan ang utang. Kagamo man ini, analisa, abi nimo sa way pa ako makapadayon, isa ka kahigayunan pagkatapos ang Holy Week, labing hinigog mga tagpalamati daw at least nakagwa-gwa man malakita diri sa Pinas, kag nakakadto sa iban nga pungsod bangod sang pahuway-huway man after sang Holy Week. Nagkadto kami sa Hong Kong. Upod ang iban man nga mga kaparian kag iban nga lay. Kaga nagtiner kami didto mga isa ka simana. Kag isa sadto kagabi kay ang upod man namon didto sa Hong Kong ang iban man naton nga mga Pilipina balandri nga nagatrabaho, no, domestic helpers. Isa gani dito katikista naton sang una diri. Tinagwa kami, ayun sa Happy Memory si Monsignor Vic Ribas, amutong amon nga upod, no? Siya permi ang amon nga leader, gina kung magwa ang mga kaparian. Siling niya, makatutato bala sa Filipino community to, kay may restaurant dito nga may Pilipino diri, kag dito tamanyapon, kay ang ilang pagkaon Pilipino gidjaya. Kag dira gid permi ang Pilipino nagakalaon. Libot na kami nga libot, no? Why namo na makita kundi nato hindi gid matuhon no restaurant gid nga kundi at least inang baligyan lang ang ating makatipon-tipon ang mga Pinoy. Tiyang isa sa mga Pilipina man gid dito nga domestic helpers. Ang sinya waay nato diri ang ikalan-an sa mga Pilipino, waay nato diri. Sinya kay kabalo ka mo kasang aton bala ugali nga mga Pilipino nga ti utang. Ti amo to na puto. Ti amo na nga waay na sila diri subong naga-operate. Amo man ni experience mo analisan, nahuya ikaw magpanukot sang imong RTW kay sa mga nakautang, daw way man nagadumdum iya kung anong justice ang ila nga utang nga nagakalipat-lipat sila iya pero kung may kwarta na gani sa iba na mabakal. Hulamon ko na lang iya analisa ang ekspresyon sa mga tiyanggi bala, kung utang, lipay-lipay, kung sukot, away-away. So amo tong natabo sa restaurant sa Hong Kong. Kag amo man ini ang natabo sa imo analisa, nahuya ikaw magpanukot sa mga nautang sang imo nga jutay kung tani nga negosyo ang RTW. Kag siling nimo ti kanami man sa kay Norlin, sige basta gani iya may paglaom gina sa ulibisan ano nga pagpangabudlay ti naga-apply ikaw bangod kay degree holder ikaw pero daway gid sang chance pa kag way pagid ikaw na baton. Tuod man, subong. Bisan diri sa aton niya nga palibot niya, ang pagpangitaay sang obra subong daw maninoy kag maninay man gyapon no? Bago lang matapos eleksyon, daw politika man gyapon ang lakat sang pag-obrahanay. May mga ara dira nga degree holder, board passers, hindi makaobra. Pero may ara dira iya ganing away pakatapos, way man gani isang board obra, no? So pero ang imo iya believe ko Norlin, ha? Gahimakas, wala nagadula sang paglaom nga makaobra, agud makabulig sa iloy kag sa manghod. Anong problema gid ni analisa? Luwas kay Norlin nga way gyapon makakita obra, si Ryan, special child, hindi makabati. Analisa, abi mo, isa man bala sang akon nga mga concern sini amo nang hindi makabati, no? Kag ayhan ang akon man panawagan sa mga ginikanan nga nagapamati subong sa sulat ni Analisa kag sa problema kay Ryan nga hindi kabati. Abi mo Analisa, may hinablos man bala ako nga hindi makabati. Pagkatao niya sini normal gini siya katama iya pag-ordin sa akon nga pare sang 1980, 3 years old ini siya. Normal gid iya makabati siya kag makahambal. So abi mo analisa kung anong natabo way ko ay kabalo kung ano iya ang background nga hindi makabati si Ryan. Pero ining nablos ko nga inang permi nagahilanat
kado variables, magsiling ko nga variables, kung mag-init ang iyang agtang, bugnaw iyang tiil. Kung bugnaw ang iyang tiil, ang iya naman iyang ulo ang init. Damo na gamo amo sina, no? Ti ang pagpati sa mga tigulang sa una, kung may pareho sini gintuyawan sa mga kalag. Ti kay gintuyawan sa mga kalag, ti kinanglan dalon sa suruhano, kag amuni amo to. Abi mo, Analisa, inang mga almost a month. Amo nang iya sitwasyon, gindala siya sa doktor, kag pagkatapos siling sa doktor nga ang ginpalala paninyo ini. So ang kwan sang doktor, ato gali ang perte ang init sa iyang agtang, bugnaw iya tiil, mag-init naman ang iyang tiil, bugnaw ang iyang agtang, sign na to gali sang typhoid fever. Imagine sa kalawigon sa mga inadlaw nga waay na pamulong, kag waay pa to siya na immunize. Abi mo, Analisa, ang kabangdanan nga subong hindi siya makabati kag makahambal. Nga typhoid fever gali ato. Sa kalawigon sa mga inadlaw, kag amto siling sang doktor na panaog sa bibi meningitis. Kag bangod sina, ang epekto na apa siya kag nabungol. Ang iban sinagani iya kung nakabati siya kag makahambal, mabulag siya. Tiyang yato iya apa kag bungol ay kaluoy gid bala. So amo maning problema mo subong Analisa sa kay Ryan. Ipa-check up mo siya. Apang ang problema pinansyal. Kag natural ang mga nagaulutang tani kung nagabayad man ni kung tani daway ikaw na budlayan pa siniti tanaw na karon na purdoy ang imo jotay nga RTW. Kay way man gabalayad ang iban, way ka man inog pa-check up kay Ryan, sang problema nga hindi siya makabati. Ano gid ang ginsugdan nga hindi siya makabati, Analisa? So kag siling manimo nga ti may bayaw ikaw, nga wala gid nagapabaya. Apang ang problema karon siling nimo, pagkadto nimo sa iya nga nag-aha nga ipa-check up liwat si Ryan, adjust ta karon kay may problema man siya. Ang iya asawa at tuto siling niya kay siling manimo sa sulat nga ti nagpa-check up. Dalon siya sa Manila kay ipa-check up ang iya ovary. Gani ang iya nga hambal pasensya lang anay. Kay nagakinahanglan man ako sa kwarta nga nagpa-check up ilabi na gid pa Manila pa ini. So para sa akon iya Analisa, hindi ini iya balibad sang imo iya nga bayaw mo. Realidad ini iya. Nabutang siya sa tunga-tunga, sino ang iya unahon. Do hindi gid man niya suman kagrabe gid iya si Ryan kung hindi siya makabati. Pero ang iya asawa iya nga dalon sa Manila, kay ti ovary ini ang daan ang inugpa-check up. Ti ini iya mas kinahanglanon gid nga ipa-check up. Posible nga base kung may chimpo iya nga ti bisan maulo-ulihi, mapacheck up liwat ang iya dulunggan kay hindi pagid man ni masyado kagrabe. Ang kuan problema lang kay hindi siya makabati. So, ang masiling lang nakon sa imo iya Analisa, hindi lang maglain ang imo buot. Hindi maglain ang imo buot sa kay Rino ang imo nga bayaw. Kay may rason siya. Nakita man nimo iya nga sa mga tinion nga kinanglan ka sa financial support, ara man siya. Pero karon naintsindihon mo siya. Hindi lang maglain ang imo nga buot. Amo na sila Padre, amo ini ang akon ginakahadlukan nga hindi ako makatigayon, nga maghulam nga hindi pag sabton sang akon nga ginhulaman. Matuod man, kadamo bala sa mga instansya nga mga pareho sini, nga sa aton man bala, hindi lang sa tanan nga kahigayunan nga may ara kita. Hindi lang sa tanan man nga kahigayunan nga bastante kita sa aton nga pangabuhi. Di kung makamulistya kita sa iban, either financial, kwarta, o kung pagkaon or whatsoever, di kung may ara kita, abi balik doon man naton, no? Kung utang ina nga kwarta, inang bayra naton, no? Kay kinahanglanon man ina sang aton nga ginutangan o kung ginulaman, hindi taman niya pagpasakaan. Ay, may mga iban dira iya nga nagapahulam kwarta pero may saka. May ara man dira iya mapahulam kwarta pero may kolateral. Pahulamon ta ka kwarta pero kinahanglan niya nga iprinda mo sa akon ang imo cellphone. Kinahanglan ang imo nga Facebook ihatag mo sa akon, kagawaron mo sa amo sini nga pizza. Kung hindi mo magawad sa sini nga pizza, rimatihon ko ini. Ti hindi bala ina maayo bala nga ugali sang pagka-Kristiyano, no? Nagapanghulam gani ang tao kay kinahanglanon gid ti aton pang nga pitan bangod kay
kwarta ang hulamon, kung hindi gani makabayad gilayon, iri matiho nato ng ilagamit. Uy, may gaba gina, no? Agaling kiti way naman gaba subong way naman subong mirisay Ti kung naabdan ka man siyang rimalaso, ang imo nga ginbiktima sang una masiling na karon nga ti man nakabalos nako. Te nami bala na, no? Isa bala sa mga sa mga bagay nga kaya pareho sini nadumduman pa niyo sang una ang saying bisan gani diri sa diocese sang Bacolod sang Diamond Jubilee nga may may ginsiling sang unang isig katao ko sa labton ko, dugo mo kabuhi ko. Kanami gid sina nga slogan, kanamo gid nami gid sina nga moto. Ang butsing kanon nga ti ang anton relasyon nga mga Kristiyano iya kinanglan nga magbuligay sa isa kag isa. Kun utang bala ang aton nga pagahambalan, abi nyo, may isa man ako isa pagid ka eksperyensya sini nga may isa nga nagamasakit kag patapos mapa-ospital kun tani. Ugaling kay ti kalang-alang waay man siya kwarta, waay gid sang mapahulam sa iya. Na late ang iya nga pa-ospital, paglabot sa ospital ti nag-bleeding na siya gali iya, no? Kay gasakit iya tiyan. Pag-abot sa ospital, sa admitting, ginparehistro nga ti bleeding ang iya nga masakit. Kundi bleeding man ti anong buhaton tagaan sang bulong stop bleeding. So 3 lang kaadlaw, gindala na siya sa ICU. Naglock ang iya nga jaw. Ang unto niya hindi na niya mabuksan kay natitanos siya. Ang nahuang bleeding gali ato, abortion gali ato. Ang nagasakit niya nga tiyan, ang bata to gali nga patay na sa iya nga tiyan, amuto nga nagbleeding, kuntani ang solusyon sa to kuntani, raspahan, ti napatay siya. Ti ano agid kun aton usisaon ang iya gid iya nga primero gid nga problema, waay siya kwarta. Mapabulong, waay siya sing balon. May damo man sa ginkantuan, waay man siya sing nakatigayon, gani napatay. Ti ano ang masiling ninyo sina? Pagbuot balayad to sang Dios o kung bangod sang kadalok sang tao? Kay ti sa ako niya nga evaluation niya, kung nakahulam ato siya, kag kung may mga generous gid man nga napahulam, posible gid nga buhi pato siya. Ti pagsiling sang doktor, ulihin na ang tanan sang pagkadto ninyo diri, kay ti grabe na gid siya, plus pagid iya nga daan nga ti amo ng sitwasyon niya. Ti amo man na, tan-awon naton ang degree sang utang kag sang pagkinahanglan man sang mga tao nga nagapalapit sa aton. Hindi man na sila magpalapit kung nakilala nila, kung nahibalaan nila nga waay ka man. No? Kung nagpalapit na sila, bangod kay nagasalig sila nga may ara ka. Ti tanawa na napatay. So amo ina, nga sa sining sulat ni Annalisa, kadamo gid sini sa mga bagay nga dapat naton tun-an subong. Nga hindi kita magdinalok, hindi kita magpamalibad kung may nagakinahanglan. Apang siling nakon, Annalisa, hindi maglain ang buot mo sa imo bayaw ha. Nagbalibad siya for the first time. Bangod kinahanglanon man niya ang kwarta, kay ang iya asawa may problema sa ovary kag dalon sa Manila. Amo na nga nagpangayo sa sang pasensya anay for the meantime, kay kinahanglanon man niya ang iya nga kwarta para sa iya nga asawa. Tiya mo ina, labing hinigog mga kauturan, kakabay pa hindi kita mangin bulag, hindi kita mangin apa, hindi kita mangin bungol sa kinahanglanon sang iban, kay kita pa ang makasugpon sang ila kabuhi kung kita maalwan kang wala nagapaabot nga pagabalusan sang kaayos sang iban, no? Amo ina nga dapat gid nga magtan-aw kita nga ang sang pendulum sa aton pangabuhi hindi lang kay sa ibabaw kita perme, ang siso sang aton kabuhi, may mga tinion nga kung ari kita sa ibabaw subong, mapaidalo man kita sa ulihi. Kung ari kita subong sa idalom, basi mapaibabaw man kita sa ulihi, gani inang siso nga ina, dapat naton balansihon. Agod nga kung may kinahanglan kita sa iban, kag responsable man kita sa pagbayad sa kinanglano naton sa iban, sa ulihi, hindi kita mabudlayan. So kabay pa, Annalisa, salamat gid sa imo nga sulat. Kakabay pang ang Dios magabindisyon sa imo. May God bless us all.
Madamo gid nga salamat Annalisa sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Mabudlay gid matuod ang imo sitwasyon sa sini nga tiyempo kag kabay nga padayon nimo nga idangop sa aton makaako ang imo sitwasyon kag kaupod ang aton mga tagpalamati. Gina-assure ka gid namon nga kaupod mo kami sa pagpangamuyo na hanungod sa imo kakulangan pinansyal sa sini nga panahon. Magsalig lang ikaw nga magpadala gid ang Ginoo sang instrumento agud mag-provide sa imo kinahanglanon. Salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa palaligban ni Annalisa nga nakagiya gid sa iya dapat pagabuhaton sa iya sitwasyon subong. Sa aton mga tagpalamati, kabay nga may natun-an naman kamong nga leksyon sa aton nga programa. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Annalisa subong man para sa mga pamilya nga nagatubang sa madamo nga pagdilaw kag pagpanghangkat sa kabuhi. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton kas sa pagbalay sang amon pamilya ang puloy-an nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa kapamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga matagpalamati kag tagdumalahan sa sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga abyan, kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa, ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban.
Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason? Paradyo Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, time, 20 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 sa gabi. Mayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Yari naman pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 10 sa bulan sa Hulyo sa ningitog 2022. Kakaroon, kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Kaso sang dengue sa Bacolod, nagsaka na sa 196%. Police Community Relations Month sa mga kapulisan, ginpatpat sang acting PIO sang NOCPO. Pagsaulog sang 2022 Nutrition Month, ginupdan sang Bacolod City Nutrition Action Office. Kaso sang undernourished sa Bacolod, mas nagdamo sa mga numbered barangay. Sa balita national, kondisyon ni President Bongbong Marcos, maayo na santo sa Malacanang, Presidente tapuso na lang ang 7 days isolation. PNP Highway Patrol Group, ginarekomendar ang pag-regulate sa pagbaligya sang vehicle sirens o konwangwang. Grupo sa mga manunudlo nagkahingyo nga idugo ng pagbukas ng school year 2022-2023. Office of the Vice President iga-transfer sa Mandaluyong City. Sa balita sa international, Presidente sang Sri Lanka, plano na nga magpanaog sa pwesto kasunod sang pagpalagyo matapos ginsulong kaginsulod sa mga protesters ang Presidential Palace. Killer ni former Prime Minister Shinzo Abe sang Japan, plano kuntan igapatyo ng pinuno sang sang isa ka religious group. Sa balita sa hinampang, Mexican boxer Ryan Vargas nakuha ang WBC featherweight belt matapos malutos si Mark Magsayo kaina. Balita sa entertainment, P-pop group nga SB19 mag-perform sa Grand Coronation Night sa Midimining Pilipinas sa Hulyo 31. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakligid sa taknang las 6 sang gabi. Kagamuyad to mga kabombong aton nga mga headlines sa karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton nga panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Sharia. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita lokal. Nagdangat na sa 196% ang pagsaka sang dengue cases sa syudad sa Bacolod sa Morbidity Week number 26 sang Hulyo 2 kung ipaanggit sa kanging nga period tinalikdan nga tuig. Suno kay Dr. Grace Tan, Environment Sanitation Division Head sa Bacolod City Health Office o kon CHO, ini resulta sang on and off nga rainy season. Patag sang doktor nga sa tion nga sang gintig-ululan. Nagadamo ang populasyon sa mga lamok nga nagaresulta man sa pagpangagat sa mga ini. Bangod ang dugo ang makabulig sa mga ini sa pagpadamo sang ilang species. Kung ipaanggit sa isa ka gatos ka 104 nga kumpirmado nga kaso sang dengue tinlikdan nga tuig, kung sa diin may duha nga nadulaan sang kabuhi subong nga tuig. Nagdangat na sa 308 ang kaso kag 6 na ang nadulaan sang kabuhi. Ang 6 nga napatay bangod sa dengue ang ginalakipan sang 11 anyos nga lalaki sa barangay Singkang Airport.
20 anyos nga babae sa barangay Pahanukoy, 9 anyos nga lalaki sa barangay Sumag, 75 anyos nga lalaki sa barangay Tangob, 13 anyos nga babae kag 7 anyos nga lalaki lon sa mga residente sa barangay Mansilingan. Patag sang doktor nga ang 75 anyos nga lalaki nga napatay nga mayara sang comorbidity ang palala sini ang komplikasyon tubtob sa nagtugas ang pagnubo sang blood pressure kag bleeding. Suno kay Dr. Tan sa to sa ilang record ang mga nagkadengge ang yara sa 3 ka bulan nga lapsag tubtob 86 anyos. Apang nagapadayon pa ang surveillance ng City Health Office agud matumod ang age group nga sarang ma-infect sang dengue. Sa karon na may pinakamadamong ang kaso sa syudad ang ginalakpan sa barangay Tangob, Mansilingan, Singkang Airport, Estefania, Sumag, Takuling, Alihis, Mandalagan, Villamonte, Handumanan, kag Granada. Ang mga nasambit nga barangay ang nakarecord sang 15 tubtob 27 ka mga kaso sang dengue umalin Enero 1 tubtob Hulyo 3. May mga worm like animals or humans. Kag amo nang ilang supplement kumbaga in the form of blood for them to breed para nga makapangitlog sila. So once they bite a warm-blooded individual, whether bata man or tigulang, within 1 or 2 days mangita na siya sang container or sang gagmay nga tubig na pwede niya itlogan. Ang kabayan sa pagpayag ni Dr. Grace Tan, ang Environment Sanitation Division Head sa Bacolod City Health Office. Subong nga bulan sang Hulyo, ginahiwat sang tanan nga pwersa sang kapulisan sa bilog nga Pilipinas ang Police Community Relations Month o kon PCR Month. So kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, Acting Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO, ini ang tuigan nga ginaselebrar sang hanay sa mga kapulisan nga ginumpisahan sa Hulyo 24, 2005. Ang highlight sa aktibidad amo ang pagpakita sang importansya sang partisipasyon sang komunidad. Kalakip man sa mga programa mga ginpatigayon sa NOCPO amo ang bloodletting activity sa kolaborasyon sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital kahapon. So kay Catalogo, nangin madinalagon ang aktibidad kag madamo sang nagdonar sang dugo. Samtang isa nga imbes nga magpanghatag sang citation tickets, nagpanghatag man sa karuskaldo ang mga kapulisan sa mga motorista. Ini ang pagpakita sang PNP personnel nga sila ang wala lang nagaserbisyo sa peace and security, kundi mayara man sang pagulikid sa mga pumuluyo ilabi na sa nagasaka nga presyo sa mga balaklon. Samtang nag-offer man ng NOCPO sang clinic para sa table tennis athlete pinaagi sa pag-imbita sang atleta gikan sa national team kung sa diin 20 ka mga kabataan sa Banua sang Murcia ang nakabenepisyo. Sila ang ginhatagan man sa libre nga bayo kang equipments. Target sa mga ini nga makahatag sa inspirasyon sa mga kabataan pinaagi sa sports, agud hindi ang mga ini madalasang hindi maayo nga mga butang kaangay sa illegal nga droga. Patag ni Catalogo nga kilala nila ang community relations bangod kun wala ang partisipasyon kag suporta sang publiko, mabudayan man ang mga kapulisan sa pagpatigayon sa mga programa partikular na sa kriminalidad. Ginpasalamatan man sa mga kapulisan ang force multiplier, local government units kag mga pribado nga organisasyon kag individual nga kabulig man sa mga ini sa pagsiguro sang peace and order sa Negros Occidental. Before kita ma-encourage ang aton nga mga publiko nga magsuporta, ginapakita naton nga aton mga kapulisan as truly dedicated, no, ginapakita nga tuod sa pagserbisyo. That is why part and parcel na gani sa mo ng aton nga ginatinluan naton ng aton nga ranks, no, over sa natawag nila nga skalawag, so at least no makita ni sa aton publiko. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Judeces Catalogo, ang acting PIO sang NOCPO. Samtang ginaselebrar subong nga bulan sang Hulyo ang 2022 Nutrition Month, kag ini ang may tema nga New Normal Nutrition sa masamang gawan ng solusyon. Suno kay Dr. Rosalie Diocampo, Medical Officer 3 sa Bacolod City Nutrition Action Office. Halos tanan ang apektado sa nagluntad nga pandemic, partikular na ang nutrisyon kag food security. Apisar sa mga negatibo nga pag ginapangatubang, ginapakamaayo ni Dr. Diocampo nga may mga positibo manini nga epekto kay sa pagpili sa mga ginakonsumo nga pagkaon, pagpatigan sa mga physical activities bisan sa balay lang, kasubong man ang mga nagtuhaw nga plantito kag planteta nga nakasuporta sa nagapadayon nga food supply sa panimalay. Isa man sa mga ginapakamaayo nga aktibidad ang pandemic amo ang pagtukod sa mga community pantry nga nakabulig sa mga wala sang access sa nutritious food. Apang aminado man ini nga madamo sang nag-angkon sang dugang nga bugat
kag hindi maayo nga nutrisyon kadungan sa mga restriksyon sa paghulag. Ang pagupod sang syudad sa Bacolod sa Nutrition Month sa pagpanguna sang National Nutrition Council. Ang syudad ang may patigayunan man nga mga aktibidad may kangtanan sa ikaayong lawas. Isa diri ang paghuman sang Local Nutrition Action Plan, diin ang pondo siniya malakip sa development plan sang syudad. May mga physical fitness activities man sila nga patigayunon kangay sang Zumba kaupod sa mga barangay nutrition scholars, kasubong man ang baby crawling contest nga sarang pasakupan sa mga 6 tubtub 8 ka bulan nga mga babies nga natapos na sa immunization. Padayon man nga ginapahanumdom ni Dr. Jo Campo ang importansya sang breastfeeding. Kaya nagalibot man ang mga ini agod nga masiguro ang nutrisyon sa mga ginikanan, partikular na ang first 1,000 days of life nga mag-aumpisa sa pagbusong. Patag sang doktor nga importante nga healthy ang mga nanay kung sa diin sila ang nagatsekyar sa mga body mass index. Sa mga ini agod nga malikawan ang malnutrition nga ginalikawan sang ginalakipan sang underweight kag overweight. Bangod ini nga mahimo nga makaapekto sa ginadala nga bata, hindi lang sa physical kasubong man sa mental development sa mga ini. Suno kay Dr. Jo Campo, kon malnourished ang iloy samtang nagabusong, mahimo ini madalas ang bata samtang mga malnourished nga kabataan na may dako naman nga risgo nga makaangkot sang severe COVID-19 infections. Panugya naman sang doktor ang pagsunod sa Pinggang Pinoy nga may 4 ka division nga sa diin dapat kompleto sa tion sang pagkaon ng Go, Glow kag Grow Foods. Ang Bacolod City nagaugyon sa pagselebrar nga ng Nutrition Month tublag sa National Nutrition Council gid every year. May ara kita mga programa nga nakalinya. We will have this coming 3rd week sang July may formulation of local nutrition action plan kita for our City Nutrition Council nga mga members. Ang kabans pagpayag ni Dr. Rosalie Dio Campo, ang Medical Officer 3 sa Bacolod City Nutrition Action Office. Samtang ginpasalig ni Dr. Rosalie Dio Campo, Medical Officer 3 sa Bacolod City Nutrition Action Office, nga santo sa ilang Operation Timbang nga ginpatigayon kada tuig, may mandubo ang record o kon manubo ang na-record nga underweight subong nga tuig kundi paanggid sang 2021 sa mga nagaedad 0 tubtob 15 ka bulan nga mga lapsag. Apang apisar nga ang na-record ang mas manubo sang sa national target, nagapati ang doktor nga kon basihan ang numero ini ang makabig gihapon nga alarming. Sa 2021, masami nga na-name barangay sa syudad sa Bacolod ang nakarecord sa mataas nga porsyento sang undernourished nga ginalakipan sang barangay Banago, Alihis, Mansilingan, Granada kag iban pa. Apang subong nga tuig ang may pinakamataas nga kaso ang yara naman sa numbered barangays, kaangay sang barangay 27, 21, 25, 37, 29 kag barangay 6. Patag ni Dr. Dio Campo nga ini bangod bisan diutay lang ang undernourished sa mga numbered barangay. Bangod sa magamay nga populasyon, ini ang katumbas na sa dako nga porsyento. Dugang pa sang doktor nga sadto, tuigan ang pagpatigayon nila sa monitoring apang sa karon ginhimo na nila ini nga kada bulan. Kung sa diin kinahatagan nila sang suplemento ang mga mamonitor nga underweight nga masamigin pa agi sa mga eskwelahan. Samtang ang siyam kakaso sang severe acute malnourished sang Enero ang nagdubo na lang sa nigikan sa 0 tubtob 59 kabulan nga age group. Samtang ang moderately acute malnourished nga may mataas nga rate ang sang kamatayon ang nagdubo sang 11 nagikan sa 34 sa kaangay nga period tinalikdan nga tuig. Santo sa Philippine Plan of Action for Nutrition, masiguro man ang recovery sa mga undernourished kung padayon ang supply sang pagkaon nga may nagakaigo nga nutrisyon. Apang aminado man si Dr. Dio Campo nga may mga kabataan nga nagakaulian kung malakip sa feeding program sa mga eskwelahan. Apang pagbalik sa klase matapos ang bakasyon, nagabalik naman sa pagka-malnourished. Ini ang nagapakita naman nga sa paniwala ay amo ang may problema. Sa karon ginalantaw man sa mga ini nga maka-coordinate sa Department of Labor and Employment o kon DOLE, Department of Agriculture kag Department of Interior and Local Government o kon DILG agud mahatagan sa sustainability o kon palangabuhian ang mga ginikanan para sa sustainability sang nutrisyon sa ila mga kabataan. Aton nga datos, decreasing naman siya aton nga prevalence rate bala, pero kay if makita naton and below na ta na gani sa target for the national, pero if we are seeing numbers, gidya absolute numbers, it's still alarming for us. Extent gihapon aton nga mga undernourished. So ang aton underweight for the year 2021, mga dagko pa ni nga barangay ang affected, pero for this year ang mga affected na ni mga numbered barangays.
Ang dugang nga pahayag ni Dr. Rosalie de Ocampo, ang Medical Officer 3 sa Bacolod City Nutrition Action Office. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, ginapanawagan sa humiliya subong nga Domingo nga kita ang dapat nga maging Suno kay Monsignor Felix Pasquin, Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish, nga dapat kita nga mga sumulunod kay Kristo, mangin agent of life o kon agent of reconciliation. Halimbawa, siniya mong isa ka abogado nga nagpamangkot kay Jesus kung paano maangkon ang kabuhi nga wala sang katapusan. Ini ang masabat nga palanggaon ang Dios kag palanggaon ang isig kapareho, apang sino bala ang aton isig kapareho. Ginhalimbawa diri ni Jesus ang parabola na hanungod sa lalaki nga ginbanggaan, ginkuha ang tanan sini nga pagkabutang kalakip na mga panapton kag halos patay na nga ginbilin sa higad sang dalan. Ang lalaki ang nalabyan sang 3 ka persona, isa ka pari nga Hudyo, isa ka Levita kun kaay nga apostoles ang Hudyo, kag ang ikatatlo ang Samariahanon nga masami manubo ang panulok o kun low class. Apang ang una nga duha ang naglikaw kang sa makita ang lalaki kag ang Samariahanon lang ang nagbulig diri bangod sa kaluoy. Pahanumdum ni Jesus nga ang isig katawo sa 3 amo ang nagbulig kag ginhimo ang masarangan agud niya makabulig kag wala naglikaw. Suno kay Father Pasquin, kita nga sumulunad kay Kristo ang mahimo nga may kaangay man nga pamangkot kung paano masiguro ang kabuhi sa tion nga tawgon na sang Dios. Panumdum sini nga dapat lang nga tamdon ang pulong sang Dios. Magupod kay Jesus kung sa diyan ang pulong ang nangintawo kay mahin isa kay Kristo agud niya ang espiritu ang yara man sa aton. Paano naton masiguro ang kabuhi nga walay katapusan? Ang sabat mga kauturan dasandig sa aton mga balasahon. Number 1, tamdon naton ang pulong sang Dios. Ikaduha, magupod kita kag magtuo kay Jesus Christ ang pulong nga naging tao. Kag ikatatlo, tungod kay isa lang kita kay Kristo, ang iya espiritu ari sa aton, pareho kay Kristo, magmaluluyon kita. Ang kabayan sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin, ang Parish Priest ng Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa gabi. Karon sa ilo naman kita sa aton nagapanguna nga balita national. Ginkumpirmar sa Malacanang nga nag-improbar na ang health condition ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pila ka adlaw matapos ini nga nagpositibo sa COVID-19. Sa statement niya ginpagwa ni Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles, ginpay ni Dr. Samuel Zacate, personal physician ni Marcos, nga dako na ang pag-improbar sa ikaayong lawas ng presidente. Wala na sang hilanat, wala sa nadulaan sang panabor, kag wala nadulaan sang panimaho, samtang mild symptoms na lang ang nabilin. Sundari santo sa physical examination, nakita nga klaro na ang tutunlan ni Marcos Jr. sa bisan ano nga inflammation, kag wala na sang senyales sang respiratory distress o con pneumonia. Yara naman sa normal limit ang vital signs ng presidente, kaya gini ang ipaidalom sa dugang nga laboratory examination. Suno kaya ang Angeles, ginpahayag ni Dr. Zacate nga maayon na kag-estable na ang kondisyon ng presidente, apang si Marcos ang ginabisuhan niya magpaidalom sa home isolation sa sulod sang 7 ka adlaw. Si Marcos ang nagpositibo sa COVID-19 pinaagi sa antigen test ang Biyernes, Hulyo 8. Santo sa Palasyo, parehas man na nangin resulta sini sa RT-PCR confirmatory test. Ang chief executive ang naka-eksperyensya sang mild nga hilanat, barado nga ilong, pagkatul sang ilong kag tumalagsahon nga mga pag-ubo. Payag ni Angeles nga nagapadayon pa si Marcos sa iya nga home medication kag magapaidalom sa close monitoring ni Dr. Zacate tubtub sa makumpleto ng natala nga home isolation period. Ginrekomendar sa Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG ang pag-regulate sa pagbaligya sa emergency vehicle sirens o wangwang kag blinkers sa gudmanikawan ng pagpangabuso. So kay PNP-HPG Director Police Brigadier General Francisco Marbil nga ang lahi ang nagadumili isang pagtakod sang sirens kag blinkers sa mga hindi otorisado nga mga salakyan apang hindi ang pagbaligya sa mga devices. So diri nagalaom siya nga mangin kabahin sa legislative sa 19th Congress ang pag-regulate nga ang mga enforcement agencies lang ang may blinkers kag sirens kag makontrolar kada tuig. Dugang pa sini nga may problema sa dayi kag hindi sa enforcement. Sa idalom sa Presidential Decree No. 96 ang in-issue ni late Dictator Ferdinand Bongbong Marcos Sr. ginadumilian ng mga motorista sa paggamit sa emergency devices kalakip na ang blinkers kag dome lights. Ang mga emergency devices ang ginapahanugutan lang sa mga ambulansya, fire trucks kag mga personnel sang PNP, military
Secretary, National Bureau of Investigation o kon NBI kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB para sa emergency situations. Kalakip man sa ginapahanagutan sa paggamit sini ang top 5 officials sa pungsod nga lakipan sang Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker kag Chief Justice. Nagpaandam naman si Marbil nga ang mga violators ang mga pangatubang sa penalidad nga pagmulta sang 5,000 pesos kag mahimo nga makumpiskar ang ilang driver's license. Una na nga nagpanugyan si Senator J.B. Ejercito kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga i-revive ang kampanya batok sa hindi otorisado nga paggamit sang wangwang kag kaangay nga mga devices. Samtang ginhingyo sang grupo sa mga manunudlo sa Department of Education o kon DepEd nga idugon ang pagbukas ang masunod nga school year nga natala na sa Agosto 22. Patag ni Teachers Dignity Coalition o kon TDC Chairperson Benjo Basas nga ini agod nga mahatagan sa mga manunudlo sa nakaigo nga tion agod nga makapahuway sa tunga sa nakaligad nga school year. Sa ginpagwa nga statement sang TDC na ginahingyo sa mga ini nga buksan ang school year 2022-2023 sa tunga-tunga sang Setyembre o kon Oktubre. Suno kay Basas apisar nga tapos na ang mga klase. Madamo sa gihapon sa mga ginapatrabaho sa mga manunudlo gani mabitin ang dapat niya kuntani duha ka bulan nila nga bakasyon. Kalakip diri ang in-service training, enrollment activities sa pagpatigayon sa mga remedial kag enrichment classes. Pahayag ni Basas nga sila ang nagaapilar sa bago nga Education Secretary Vice President Sara Duterte nga hatagan sang pahuway ang mga manunudlo. Dugang pasini nga sa karon tubtob sa Agosto 22, tuman pa kadamo sa mga trabaho nga naka-line up para sa mga manunudlo. Sa karon wala pa sang ginpagwa ang ako ng DepEd nga opisyal nga school calendar para sa school year 2022-2023. Wala pa man nakapagwa sang sabat ang ahensya na tuhoy sa panawagan sang TDC. Nagalaw naman ang TDC nga pamatian sila sang bag-o nga administrasyon sa DepEd. Una naman niya ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga plano sang gobyerno nga mabalik ang full capacity sang face-to-face classes pag-abot sang bulan sang Nobyembre. Ginkumpirmar sa Office of the Vice President o OVP ang planos ni nga i-transfer ang bagong headquarters sa Mandaluyong City. So kay Reynold Munsayak, tagpamaba ni Vice President Sara Duterte, nagaprepare na sila sa pagsaylo sa bagong opisina nga sarang makaakomodar sa tanan nga co-term, casual kag permanente nga mga empleyado sa OVP. So kay Munsayak, ini ang maga-enhance efficiency, economy kag resulta sa mga streamlined processes bangudyar sa kaangay nga area ang empleyado sa OVP. Mas mangin accessible man sa publiko ang bagong lokasyon bangod distansya sini sa mga major roads kag mass transportation facilities. Sa iya kapasidad bilang pinuno sa ahensya, ginpabilin ni Duterte ang opisina sini sa Department of Education sa Pasig City nga malapit naman sa Mandaluyong. Ginpasalamatan ni Munsayak si Mayor Joy Belmonte kag ang local government sa Quezon City sa pag-akomodar sa ilang ang mga hinyo nga gamiton ang Quezon City Reception House nga amo ang headquarters sa OVP sa idalom sang predecessor ni Duterte nga si Anay Vice President Leni Robredo. Bilang kabahin sang iya legasiya, ginanunsyar ni Duterte sang tinalikdan nga bulan nga luyag sini nga magtukod sang permanente nga residence para sa masunod nga Vice Presidente. Kag sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, nagapangayo sang suporta nagikan sa simbahang katoliko si Senator Raffy Tulfo. Kadungan sang iya nga pagduso sa legalization sang divorce sa Pilipinas. Ang pag-legalize sang divorce ang nalakip sa labing unang nga pet bill sang senador. Suno kay Tulfo, handa ini nga makighinunanon sa simbahang katoliko agud i-eksplikar ang iya nga ginapropose nga divorce law. Suno diri bilang respeto sa nagkalain-lain nga pagtuo kag relihiyon sa sosyedad kag sa ila mga binuhatan agud mapakusog ang pamilya, magkarelasyon kag parenting, gina-acknowledge ni nga mas madamo sa mga mag-asawa kag couples nga yara sa healthy kag harmonious nga mga relasyon sang sa distress kag dysfunctional. Sunod sa senador, ginarespetar sini ang canon law, rituals kag mga tradisyon sa simbahang katoliko, kaya nagapangayo ini sang suporta sa mga pinuno sang simbahan, partikular na sanday Cardinal Bishop Luis Antonio Tagle, Archbishop Jose Cardinal Advincula, kag Catholic Bishops Conference of the Philippines President Bishop Pablo Virgilio David. Sunod sa iya, nagahimo ini sang bag-o nga approach padunong sa paghatag sa mga distressed Filipino married couples ang alternatibo nga mo ang absolute divorce. Gindugang man sini nga ang iya nga panindugan sa divorce, annulment, separation kag domestic violence ang well-informed sang tinuig nga first-hand experience bangod sa mga reklamo kag sitwasyon sang distressed nga mga pamilya. Suno kay Tulfo,
nagabaton man ini kag nagauyat sa nasambit nga mga reklamo kag sitwasyon kada adlaw sa nagliligad nga mga tinuig. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang gabi. Karon saylo naman kita sa detalye na sa aton kapangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Sri Lanka. Ginapreparahan na ni Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa ang pagbuya na sa pwesto matapos ngayon ang magpalagyo gikan sa mga protesters nga nagsulong sa iya nga balay nga nagapuwersa diri nga mag-anunsyar sang resignation. Ang hitabo kahapon resulta na sang binulan nga anti-government protest nga nagginpalala pa sang wala ginalauman nga economic crisis nga nagtugas ang pagka-bankrupt sang South Asian island nation. Kasubong man ang kaakig sa mga protesters bangod sa ruling na hanungod sa korupsyon sang Rajapaksa clan. Ginatos kalibo nga mga pumuluyo ang nagtipon sa kapital nga Colombo, kung sa diin ginademand sa mga ini sa gobyerno nga kuhaon ang responsibilidad bangod sa sala nga pagkapot sang finances sang island nation kag sa malala nga food kag fuel shortages. Matapos ang pagsulong sa gate sang Presidential Palace, ginsulod sang pila ka mga protesters sa mga kwarto sa palasyo kag may iban pa nga nahimo pa nga maglumpat sa pool sang compound. May pila naman nga nakita nga nagasinadya sa stately bedroom sang palasyo kalakip na ang isa ka nga nagpagwa sang ginaaligar underwear ni Rajapaksa. Matapos magpalagyo si Rajapaksa sang nga ang nagsakay sa naval craft sa Colombo Port kag gindala sa southern waters ang isla kung sa diin siniplano nga magtuman sang demand nga siya ang magpanaog na sa pwesto suno kay Parliamentary Speaker Mahinda Abewardana. Agod masiguro ang peaceful transition, ang presidente ang magapanaog sa pwesto sa Hulyo 13. Ginkinahanglan pa ni Rajapaksa nga pagwaon gikan sa palasyo sa mga troops nga nagpalupok sa hangin agod nga mapunggan ang pag-atake sa mga protesters. Matapos na ginsulong ang Presidential Palace, ang malapit nga Seafort Office ni Rajapaksa ang ginsulong kag nakuha man sa mga protesters. Gilayan naman nagpatawag sang meeting si Prime Minister Ranil Wickremesinghe nga amo ang nagapanguna sa linya sang magabulos kay Rajapaksa. Kaupod sa mga political leaders kag nagpahayag nga willing ini nga magpanaog man sa pwesto para sa unity sang gobyerno. Apang wala ini nakapugong sa mga protesters nga nagsulong sa private residence ang premier kag ini ang ginsunog. Wala naman sa nanging casualty sa sunog kag pahayag sa mga kapulisan nga si Wickremesinghe ang iyang mga pamilya ang wala sa ilang puluyan sang natabo ang pagpanunog. Ginpalibutan sang Kasubo ang bilog nga Japan kadungan sa pag-abot sa bangkay ni Anay Prime Minister Shinzo Abe sa Tokyo sakay sa karo kahapon. Ang pagduthang patay sa pinakakilala nga politiko sa Japan ang nagkibot hindi lamang sa bilog nga pungsod, kundi sa bugos ng kalibutan. Ilabi na nga natuman kahugot ng ilang nga pagsunundan tuhoy sa mga armas luthang kag krimen. Kahapon nagdinya ang mga senior members sa Liberal Democratic Party agud maghatag sang respeto samtang nagasulod ang karo nga ginasakyan sang bangkay ni Abe kaupod ang asawa sini nga si Aki pasulod sa ilapuloyan sa Tokyo. Sa report sa Japanese media, pagabuksan para sa malapit nga pamilya kag associates sang Anay Prime Minister ang iyahaya sa Lunes sang gabi samtang igalubong naman ini sa Martes. Kahapon nagpadulong ang pila ka mga pumuliyo sa kapital sang pungsod agud maghalad sang bulak kag pagpangamuyo sa ginakabig nga longest serving Prime Minister sang Japan. Nagbisita man si Prime Minister Fumio Kishida sa balay ni Abe agud magpabutyag sang pagpakig-unong. Samtang ginakondenar sa mga world leaders ang assassination ni Abe kag naghatag sang tribute sa 67 anyos nga pinuno. Sang Biyernes gimpirmahan ni US President Joe Biden ang Book of Condolence bilang pagdumdum sa late Japanese Prime Minister sa Japanese Embassy sa Washington, D.C. Gintawag naman ni South Korean President Yoon Suk-yeol nga unacceptable act ang pagpatay kay Abe. Nagpalabot man sang pagpakig-unong ang mga pinuno sa China, Britanya, Canada, France, Germany, Italy, Australia, Brazil, European Union, India, Indonesia, Russia, Turkey, kag Ukraine. Nag-obserba naman ang United Nations Security Council sang moment of silence agud hatagan sa honor si Abe antes nagsugod ang ilang meeting sa New York.
Kag sa ato na katapusan nga balita international dito gihapon sa Japan, plano kuntani sang lalaki nga nagluthang patay kay anay Prime Minister Shinzo Abe nga atakihon ang pinuno sang isa ka religious group bangod nagapati ini nga ang grupo ang rason kun nga na bankrupt ang iya nga iloy pagi sa paghatag sa mga donasyon. Ginako man ni Tetsuya Yamagami, 41 anyos sa mga kapulisan nga tinutuyo gid man sini nga patyon si Abe bangod siya nagapati nga gina-promote sang anay Prime Minister na sambit nga religious group sa Japan. Santo sa investigasyon makapila ka beses nga ginbisita sang suspetsado ang mga lokasyon kung sa diin nag-deliver sa campaign speeches sa Abe antes ang House of Councilors election. Sa Biyernes gindeklarar nga patay si Abe 5 ka oras matapos gidlutang nagikan sa likod samtang ini nagapatigan sang speech sa isa ka train station sa Western Prefecture sang Nara. Si Yamagami ang gilayon man niya na aresto sa lugar nga nagauyat sang isa ka homemade gun. Ginpanginwala sang suspetsado nga nahimo sini ang krimen bangod siya ang nagapamatok sa mga pagpati ni Abe sa politika. Ginsulod sa mga kapulisan ng iyang balay sang Biyernes kay nakit-an diri ang ginapatihan mga explosives kag homemade nga mga armas luthang. Si Yamagami ang sa karon wala sang trabaho. Ang anay membro sang Maritime Self-Defense Force sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang Agosto 2005. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, gindeklarar nga panibago nga World Boxing Council akong WBC featherweight champion ang Mexican boxer nga si Ray Vargas pinagi sa split decision matapos nga maluto sini si Filipino boxer Mark Magsayo sa hampang sa Alamodome sa San Antonio, Texas kay nasang aga. Sa hampang ang round 1 to 3 kag round 9 kag 10 ang ginhatag kay Magsayo samtang iban nga round sa nagkadton na kay Vargas. Si Vargas ang isa ka beses nga na-knockout sa round 9 kag makapila ka beses nga na-out balance apang nakahimo gihapon nga makabalik sa hampang matapos ang 12 rounds. Ang Filipino boxer nga may record nga 24 wins, 1 loss kag 16 knockouts samtang ang Mexican boxer naman ang mayara na sang 36 wins, 0 loss kag 22 ka knockout. Dako naman ang pagpasalamat ni Vargas sa kadalagan apang aminado man ini nga siya ang nasakam ni Magsayo sa 9th round. I have no words to describe what happened here tonight. This is my second title. This one's going back to Mexico. I want to thank my family. I want to thank Nacho and my father. Everybody involved in this victory. No fue un golpe efectivo, realmente fue en movimiento, pero se cuenta porque me tocó de alguna manera con todo el golpe. It wasn't that effective, but it counts. He did get me there, and he got me with that one. Muchas gracias. ¡Viva México! ¡Vámonos para México! ¡Woo! Thanks, Mexico. We're going to Mexico. Ang kabayan sa pagpahayag ni new WBC featherweight champion Ray Vargas pinagi sa isa ka interpreter. Samtang sa piyakabahin ginbato naman ni Magsayo ang pagkaagaw sang belt kag nangayos ang pasaylo sa mga Filipino supporters. Aminado ini nga gin-apply niya kung ano ang iya nga training apang mataas ang kasumpong. Pasalig sini nga maga-training pa ini sang mas maayo kag magabalik sang mas mabaskog. This is today. It's the main of today. So no matter what, I'm come back stronger. And yeah, a little bit disappointed, but I did my best. He's hurt that punch straight, and he's too much running, and he do his job in the ring running. So that's okay. I applied what we train at gym, but he was taller, and he's the man today. Good fight. Good fight. Good. And I'm gonna train that fight again, so I correct my mistakes next fight. Thank you to all my fans in the Philippines. I'm sorry. I did my best. I come back stronger. Ang kabayan sa pagpahayag ni Filipino boxer Mark Magsayo. Samtang sa balita sa entertainment, mag-perform ang Philippine pop boy group nga SB19 sa Grand Coronation Night sa Milibining Pilipinas sa Hulyo 31. Sa social media, ginanunsyar sa beauty organization nga ang Kings of Pop sa Pilipinas ang mag-perform sa event nga ang mangin host amo Sanday Catriona Gray, Nicole Cardoves, Samantha Bernardo kag Edward Barbers. Nalakip na sa hashtags ang ginagamit sa Milibining Pilipinas sa Instagram amo ang hashtag Queens Kings kag hashtag SB19 at BBP 2022. 40 ka mga maanyag ng mga kababainhan na magakompete para sa 4 ka mga korona nga ginalakipan sa Binibining Pilipinas International, Binibining Pilipinas Intercontinental, Binibining Pilipinas Grand International, kag Binibining Pilipinas Globe. Ang Grand Coronation Night ang patigayunan sa Hulyo 31 sa Smart Araneta Coliseum. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na lang nabilin. Magadangat takta sa tak ng alas 7 sang gabi.
Kagamuyad to mga kabombo nga to niya mga natipon niya mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 10 sa bulan sang Hulyo sa ning 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Kaso sang dengue sa Bacolod nagsaka na sa 196%. Police Community Relations Month sa mga kapulisan ginpatpat sang acting PIO sang Nokpo. Pagsaulog sang 2022 Nutrition Month, ginaupdan sang Bacolod City Nutrition Action Office. Kaso sa undernourished sa Bacolod mas nagdamo sa mga numbered barangay. Sa balita national, kondisyon ni President Bongbong Marcos maayo na santo sa Malacanang presidente. Tapuso na lang ang 7 days isolation. PNP Highway Patrol Group ginarekomendar ang pag-regulate sa pagbaligya sa vehicle sirens ukon wangwang. Grupo sa mga manunudlo nagahingyo nga idugon ang pagbukas ng school year 2022-2023. Office of the Vice President iga-transfer sa Mandaluyong City. Sa balita sa international, presidente sang Sri Lanka plano na nga magpanawag sa pwesto kasunod sa pagpalagyo matapos ginsulong kaginsulod sa mga protesters ang Presidential Palace. Killer ni former Prime Minister Shinzo Abe sa Japan plano kontaning apatyon ang pinuno sa isa ka religious group. Sa balita sa hinampang, Mexican boxer Ryan Vargas nakuha ang WBC featherweight belt matapos maluto si Mark Magsayo kaina. Sa balita sa entertainment, P-pop group nga SB19 mag-perform sa Grand Coronation Night sa Minimining Pilipinas sa Hulyo 31. Kagamuyad to mga natipon naton nga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan kami nyo na mga nangintag balita. Bombo Glory Fidel Shario. Kag Bombo Zodi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News analysis ang padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Hagna ni Tevez. Hagna ni Tevez nga pasar sa Kongreso. Isla na ngalan sang ginahugpaan sang eroplano. Wala na gid sang napinsaran nga maayo kung ano na lang ang magsuhot sa ilang ulo. Sa kadamo sang aton pungsod, ginaatubang nga problema nga dapat ani tutukan ang presyo sa mga balaklon kag pataas ang gasolina. Hagna nga ipasar wala gid sang kwenta, hindi makabulig sa mga pigado nga nagaagwanta. Ang pag-ilis bala sang airport nga ngalan, makapatinad bala sang aton palangabuyan, nga adaw wala nagid sang napinsaran, o kung nagapagitanggilas lang sa presidente nga bag-o na pilian. Leksyon naman ini sa aton nga sa kada naton eleksyon, kongresman aton gid maayo pilion, nga ang mga hagna nga ipasar makabuligid sa mga Pilipinhon. Ang ilang pangunang pananawan naging padala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Namati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Welcome sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Liwat kita magapanuktok sa inyo tag sa ka mga ganhaan kag nagapanawag nga mabuksan ang bintana kay mangharana naman kita magadulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Moderno na niya subong pangharana kay isang una ya mabitbit gitara kay magkantugin siya sa balay. Ti isa lang niya ka balay ang kantuan naranahan. Subong ya dunga na sa pagkadamo-damo ya nga puluyan ginaharanahan naton. Kag tungod sa ka-high-tech subong sa aton nga panahon, pwede ka mo ya maka-interact. No, samtang nagapamati, pwede ka mo ya makatamyaw, pwede ka mo makapalabot sa mensahe sa inyong mga abyan kag pwede man kamo gyapon maka-request sa inyong mga gusto nga pamatian nga mga matahom nga mga ambahanon. Sa liwat of the ako ninyo sa sining palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa tubtob sa tagnang alas 9 sa gabi. Kag marulkol naman kita sa aton nga mga maukod nga tagpalamati okay na kamuda. Do kulang aw. Do kulang din atong iban. Daw pahuway sa banga ang iban kaya daw nagasigi-sigi ulan. Di makwanta ngurumbot na tagadan sang habol. 10 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 7. Upod nyo sa gyapon ang inyo alagad sa kahanginan ini si Bumbo Danjelecciones. Magapangalagan sa inyo sa sining palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kag ang aton nga pang opening song kag para nga mabuksan kita yari ang ambanon may tigulo Bumbo Kim ako ining kailo, no? Sige abi pamatian naton ako ining kailo. Ako ining kailo nga naming katulad subong isang pispis. Dili makalupad kayang pagpaklinaton singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw sa duta mataktak ang kailong pispis. Kayang kamandanan sinilap sang gugma ang tagipusoon. Kung ako humigda nga buot tumulo, iyo ko limuno. Gugmang tinipigan sa sulod sandughan, dayong kuda pulayo. Apang awat labang kay dili mamati, isa tanong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay sang kalipay nakon. Gugmang walay padugsiling nga labing dalita, ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi kabangin nga dili malugdan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi kabangin nga dili malugdan. Ako ining kailo okay man ang aton nga pang opening song kag pasado man sa inyong nga mga panabor ang ining ambahanon kag pwede na kita pagabuksan para nga sigi-sigi kita kag makatayuyon sa pagpabati sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon. Okay na siguro kay damo na di sila ho.
Bao nag-una gid si Sherwin Marcowi. Okay. Daligid lang anti sa kay Sherwin Marco dumi iban pag idebe. Taro nato ari gilid di ho. Balang kay ang una gid gilid di si Kurt Savory Sevilla. Mayang gabi bumudan ari naman ko di nagapamati si mo live sa Bago City. Request ko sang kun mahimo ibalik. Kun mahimo ibalik. Yan ni Kwan, yan ni Cesar Barita, no? Kun mahimo ibalik. Okay. Kun mahimo ibalik. Kag si Sherwin Marco ara naman sa siya subong naga-monitor naman hasta ni siya alas 9 mo. Sila ni Sherwin Marco siya may buang naga-Angry Bird. Pabahay lang naga-Angry Bird. Importante lipay lang kita iya. Good evening mo ba? Ginatamyaw ko lang akong lola nga si Lola Ilis Tupas sa barangay Kambaog Hinigaran nga pirmi ginagapamati isang Bumburadyo Bacolod kag pa-request na dayon paliog sang It's Hard to Forget. Okay, sa nagligad ni way ko ni ma-play kay nalang-alang no. Okay. Sige. Mayong gabi Bumbo Daniel, Daddy Mons nag-magic FB nyo. Amo ginang FB mag-isara kung isang gulpya talaga ka dula no. Umalis na walang paalam. Pero sige lang kay nagabalik man hi lang kuno sa kay Shane Ruado. Siling ni Sherwin. Okay. Ari pagid. Mayong gabi Bumbudan gapamati kami harana kada Domingo patamyaw kay Angelito Bagatela kag family and Bagatela family sa St. Vincent Alihis from Jennifer Bagatela. Good evening Bumbudan, ari naman kami diya nagapamati liog lang ko tamyaw season family kag tanan nga taga Mabini Plupandan gapamati gid sa subong request ko lang dayon It's Hard to Forget. Halin sa kay Mi Barciliano season. Good evening Bumbudan, ginatamyo ko uli ang ako nubya nga si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan Barangay RSB Lacalota City kag ma-request ko tani isang ambanon nga tamasak. God bless from Junjun Blackjack Alpas Jr. Maayong gabi Bumbudan Jelga, monitor kami sa Isusa Heights, Estefania Liog Tamyaw, Diana Villanueva kag kay Tuto Umi, Mama Julie Arniho, Mama Tuking Arniho, Tita Dora, request lang kami Kuring ni Nining from Manjo Arniho. Okay, Kuring ni Nining. Din pagin. Hi man kuno sila ni Shane sa kay Sherwin. Good evening Bumbudan, request kami nga aga hibi ka inday. LC Tupas naga request nga aga hibi ka inday. Sino kanta? Kay Pirot na. Okay, lihog ko dabi nga aga hibi ka inday. Kay way ko di mo. Okay. Ari pagid. Bumbudan, good evening. Listening here from Barangay Lacaron, Valladolid. Patamyo ko lang gali amon Piyak Balay. Nga si Tiay Lorna nagapamati, request ko lang gali tamasak kag Kuring ni Nining. God bless you Bumbudan and more power. Good evening Bumbudan, Tabyaw Family Rivera sa nga kabangkalang watching from Gimaras. Si GR Garzola Rivera. Good evening Bumbudan, greet ko kay Linda kag Salvador Limco sang Mambagid Dak. Glory Chavez kag Rolando Danyuso nga nagapamati isang harana sa Bumbo. Request ko sa Libis ng Nayon. Ang nag-request si Anisita Gamboa. Okay, Libis ng Nayon. This time mga kabayanan, balikan ko karon dugay-dugay, no? Balikan ko karon dugay-dugay ang YouTube channel naton, no? Kay siguro may mga talamyahon man tato sa YouTube channel. Ma-play ko anay, ipabati ko sa inyo ang unang request, ang ambano ni Cesar Barreta nga may tigulo kung mahimo ibalik.
Kasakit kitpatya ko sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako, sang sala ko sadto sa imo. Apang ulihin na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, nagaisahan nun na lang. Wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa damguhanon ko, ikaw ang makita. Kagod mahimo palang nga ibalik, yato paguputan. Agud liwat ipabatyag ko, nga ikaw palang pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agil ako to. Kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Yari ako. Okay, daligin lang mga kabyanan, no? I-play talaga kaling karon liwat kay Ari may flash report no ang aton nga patrol. Si Bombo Carla May Defensor may isa ka aksidente nga nagaluntad kay may patay gid. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Dan. So mayara sa isa ka aksidente ang nagluntad sa may area sa Pagkakaloy, Barangay Concepcion, Talisay City, Bombo Dan, subong gabi. So padulong kita sa area kag sa initial na information mayara sang patay Bombo Dan kag mayara sang head on o na nagluntad din sa duha ka sasakyan o motorsiklo nga nagmungguanay Bombo Dan. So head on collision initial na naton information. Yes, Bombo Dan, no? So muni karon ang aton hibaloon kung paano gid ini luntad ini nga aksidente sa area sa Barangay Concepcion Bombo Dan. Okay, Bombo sige, Dan, balikan na lang kada karon dugay-dugay. Yes, Bombo Dan, para sa flash report ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor, isa ka flash report. May nagmungguanay naman nga motorsiklo, may patay sa initial nga report nga nabato naman diri, may isang napatay. Kaginasang hapon, amo pa ning ginahambal naton, kagina-remind ang mga nagamotorsiklo maghalong kay laban sa disgrasya gid kung mag-isakay kita ka hara-hara sa dalan. No? So maghalong gid kay once nga motor gid isakyan mo kung aksidente, gamay lang ng tsansa iya ka mabuhi ka pa. Sige. So balikan ko na karon dugay report ni Bombo Carla May Defensor. Balikan ko anay ang aton nga paglingaw sa inyo pag sa pagdulong sa mga matawom nga mga ambahanon. Ang ginplay naton nga pangimbukada nga tuka nga ambahanon amo ning kay Cesar Barreta nga may Tigulo Banwa kung mahimo ibalik. No, tiigi ko naton itapuson tanin kung mahimo ibalik Yari ako, nagaisahan nun na lang. Wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa dambuhanon ko, ikaw ang makita. Kung mahimo pala nga ibalik, yato paguputan. Agod liwat ipabatyag ko, nga ikaw palang pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agil ang puto. Kay natula ka na lang, sining akong nakiliran.
pagugutan. Agod liwat ipapasya ko, nga ikaw palang natupad. Abang subong tupungit sa langit, ang kasubong ang ginangkot ko. Kay nadula ka na lang, sining akon nga kiliran. Kay nadula ka na lang, sining akon nga kiliran. Okay, ang bahanon nga may tigulo kung mahimo ibalik gina-compose ini ni Cesar Barreta kag siya man na nagkanta sini kag siya nagpasikat man sa sini nga kanta. May gabi bumudan na rin naman kami nagkatutok kag pamati isang imo programa Liog Tamyaw kay Nana Evangeline Sinaon inday dako kag tiay Magit La Chica sang Alihis, Bacolod City. Subuman sa Primavera family sang Panukoy. Salamat gid from Francisco Sinaon. Mayang gabi bumudan diri kabiga pamati sa Regent Alihis kasabad sang brownout daw lima nagid ka bisis patay siga. Ambot ano natabo sa Siniko? Siniko, okay lang kang muda. Ano ni nga daw patay siga ngaton nga kuryente. Basi ayo hindi na ko yung magambal basi bala kun pangginahon kamo na pag kagbatuhon ng mga consumer ka tak-an daw. Tamyaw ko lang si Marta, Migi, Paulo, Mama Lors, Mami Chi, request ko tani Dandansoy. Pwede ka panawagan, alumni homecoming sa UNOR Agriculture sa August 26. Okay, sige, sa August 26. Sa Kuana, UNOR. Good evening, Bumbo Daniel, kumusta ka lang kumusta talang ko sa mga Secundis family dira sa Barangay Bata kag sa akon magulang dira sa Hacienda Salamangka, Carlota City nga Amosinday Nolita Martinez Secundis from Dudong Secundis sang Davao City. Bumbudan, maayong gabi. Kumusta ka na Bumbudan? Bumbudan liw ko greet sa nanay ko si Patricia Baygar, sa tatay ko si Armando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Madawag niya salamat from Leo Baygar. Mayang gabi bumudan, malipayon nga pagpamati sa taga-barangay Kunsing Ibi Magalona from Teresita Palomares. Good evening bumudan, liw ko tamyaw sa ila Papa July sa barangay Bata. Kag sa akon Iloy nga si Susan sa nga Bago City, ma-request kami istambay kag Joselito by Ulihing Tubo. Istambay lang, isahon ta lang ang request nyo kay may madamo pa nga mga nag-request man mo. Mayang gabi Bumbo Daniel, pamati kami dito sa Pamandayan, Singkang Iscalora family from DV Iscalora. Kag subong man bago riband Bumbudan, hindi ka riband, nag-usap lang ko sang lubing kwan. Gin sugbab na kaya mo gin shampoo from Joy Boy Gakit. Siya kung nagkapariband nga gidugay hining-hining man siya. Lana ang ginbanyos. Good evening Bumbo Daniel, request ko ikaw ang ligaya ko para kay Mayet Hasildo sa Bago City. Ang nag-request si Ami Nalagon. Ikaw ang ligaya ko. Okay? Diin pagid. Ikaw ang ligaya ko. Good evening. Bago po ako sa live ninyo watching from Taguig City. May lang pagpamati sa kay Mary Joy Solomon Siyas.
First time nga pamati diri sa aton nga Bumbuharana. Watching from Taguig City. Bumbudan, patamyaw sa family Gamas ng Bacolod City. From Ivan Mandid Gamas. Sige. Good evening nga Bumbo, Radio Bacolod. Shout out sa mga taga Sitio Pulo, Lugway, Silay City. Watching from Marikina City. Arlene Soldivilla. Maayon ng atong programa subo, no? Kay Luzon, Visayas, Mindanao, kag buong mundo. Basta, happy-happy lang taya. Good evening, Bumbudan. Matamiyo lang ko sa tanan nga nagapamati, especially sa Maiko, nagapamati, ma-request ko sang mundo ko'y parang langit na. O kundi gani, babe. Salamat, Daddy Moons. God bless. From Fritchel Panton. Okay. Ang mundo ko'y parang langit na. Okay. Do si kay Cesar Barita man no? Do nagdaog nibla sa sa Ilonggo Music Festival sa una mo. Okay. Si mayong gabi Bumbudan, nagapamatigid kami diri sa San Miguel, Murcia. Andro Polier. Din pagid. Good evening, Bumbo Daan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Rasco, Kag, Flores family from Joseph Pacifico. Mayang gabi, Bumbo Daan, kapamati gabi diri sa imo program. Ginatami ako taga Bulad, Mabini, Valladolid, pamilya Suico, Kag Alabado, Villaflor. Nagapanamyaw Rani, Villaflor, Suico. Din pagid. Mayang gabi Bumbudan, more power sa programa mo kada Domingo. Pa-request, ihilak sa tago. Virgilio Horolan, former member of Bumbo Bayanihan. Virgilio, kumusta ka na Virgilio? Okay, mayang gabi man sa kay Pat Subirano Horolan. Okay, daw na dumduman taman ang Bumbo Bayanihan Drivers Club, no? BBDC to, Bumbo Bayanihan Drivers Club. Good evening, Bumbudan. Request ko alaala from Hinigaran. Ginatami ako si Jackie Kay nga nagapamati sa ibo nga harana sa kagabihon from JB Josh. Ano ning alaala man? Sino nagkanta sining alaala? Alaala ay ikaw? Or ano ba sila yung pagiging alaala ni? Hi Bumbudan, tamyaw naman Tubong Banwa family from Johnny Tubong Banwa. Good evening liwat Bumbudan, ginatamyaw kong ang akon nga tita nga si Juanisa Bilyones Adelfa Ricari, Pasensya Bilyones, kag ang akon pakaisa nga si Ma'am Gisa Clarice Ricari, kag manang Jenny Colin Ricari sang barangay Kambao, Ginigaran, kag pa-request lang dayon lihog Bumbudan sang Barumbado. Barumbado. Nag-request si Teres Ann Rafael. Okay. Wala mo man ginbasa ako message Bumbudan. Sino ni Tutoy Bibar si Kundes? Way ko guro pa makita, no? Tutoy Bibar si Kundes. Okay. May gabi lang na sa kay Tutoy Bibar si Kundes. Good evening Bumbudan. Paligtam yo sa Family Lab 2 dira sa May Silay, Tito Rodi, Tito Rubin, Tito Ronier, kag taga Barangay Tangub family Salmorin. Ang panamyahalin sa UAE Abu Dhabi City from Ilwin. Okay. Pa-shout out kay Daisy Bailon, kag kay Carno sang Barangay Maaw from Agua di Pataranta. Agua di Pataranta. Okay. Ayos hello Daddy Moons, mayong gabi, pa-shoutout lang ko listening from Sabod, Ilahas, Dingli, Iloilo, Juanito Mendoza, Habunal. Mayong gabi Bumbudan, pa-shoutout lang da sa family Bailoses sa Badwasang Isabela from Rafi Bailoses. Good evening Bumbudan, shoutout ko sa akon mga bata, kag akong pamilya, kag ako bana nga si Ranel Baroy, kag akon ugangan Moros Baroy. It's me, Maria Fee Paulino, diri sa Bayawan, sa Tayawan, Bayawan City, Negros Oriental. Okay. Good evening, Bumbo Radio Bacolod from Nes Kuka. Basta, basta Bumbo, Palagubo. Palagubo, Palagubo. Cebuano ng word ng Palagubo. Salvador Vito. Okay.
kamag-anak, okay. Good evening po ba nga pamati kami sa barangay San Jose, Lulubkon. Salamat gid, Noel Antonio. Boss, kanabadamo sa mga shoutout, kay mga greetings. Ano na itong sunod na ito, ipabati sa inyo nga ambanon. Ang ambanon nga may tigulo, it's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Okay, ang ambanon nga may tigulo, it's hard to forget. 38 minutos na kaligid sa tag ng alas 7. Daligid lang, standby anay kamo ha sa aton nga mga mao kundi tagpalamati nga nagapaurok-urok gid pamati sa aton mga matahom nga mga musika. May balik report si Bumbo Carla May Defensor. Sabi ka linya, Bumbo Carla, please come back. Yes, Bombadan, live kita diri subong sa Bangka Kaloy, Barangay Concepcion, Talisay City, Bombadan, kung sa diin nagluntad ang isa ka aksidente, ako sa diin may duwa ka involvado nga single nga motor, Bombadan. So, sa aton initial information, may isa diri nga patay, Bombadan. So, may isa diri ka guard. Ano na diri ang ginabantayan mo, sir? Biopower, ma'am. Biopower. Oh, Biopower. Okay. So, sir, sa imo information, kung sa imo nakita, paano nagaluntad ang aksidente? Bali, ang isa ka motor, ma'am, pataklan to sa babaw. Tapos ang isa na padulhog, pero dasig mo itong dagan sa isa. Counterflow sa isang pataklad. Oo. Muto nga, dugay-dugay, may salpukanag sa drima mo. Nakibot lang kami nga, gulpil lang ang lagapok. Okay, so ikaw lang dari isa? Duha kami, ma'am. Duha ka mo.
So, Okay. So dirigid mismo. Oh, dirigid mismo, ma'am. So sa tubang nga ni namon da bombada no nag-abtanay ining duwa ka single nga motor, duwa ka scooter, bali scooter ang type sang single nga motor bombadan ti na flashing naman subong duwa na diri ka lane ang pwede na malabyan, gi flashing na sang Bureau of Fire sang syudad sang Talisay bombadan kay ang mga ang aksesorya bala sang motor, mayari diri gani mga cellphone pag gani nakita napon nga wasak gid bombadan. So tinlo na ang area kag adiin ang nadulaan sang kabuhi sir. Duha gid sila kuno, ma'am. Uy, duha gid sila kay ang isa to nga gindala daw pag wait to kuno kalabot sa hospital on the spot man to. Okay. Patay So man. sinogid ang on the spot diri nga na Ang bago lang to nakuha, ma'am. bali din siya yahalin. Halin sa babaw. Okay. Up to day. Mutong Hindi dasig ko na- panlagan. Bombadan. Amutong daw dasig kuno nagpanlagan ng halin sa babaw. So parehas lang man sila dasig magpadalagan o kunang halinan sa babaw. Daw halin ko sa babaw, ma'am. Oo. Ang halin sa babaw ang dasig. Ang isa to ya daw normal man lang dagan. Oo. Kung nagbunggo amo gitong dasig. Okay, kay Bombadan makita diri nato ng area wala gid sa nga suga no. Oo. Dulom gid ang area bali ang makita lang diri nato nga suga amo ang mga LED lights bala nga yara sa dalan Bombadan. Amo lang ginadiri ang aton sini nga makita nga suga pero sili nga street lights wala gid diri Wala gid. Bombadan. Do ka prone man na diri sir sa lantaw mo do ka prone gid sa aksidente. Oh, turbadahan, ma'am, hindi makita ang kuan. Kapakadto. Pakadto. Okay, ti may ano man no, may tubo, Bombadan. Oo, pero may suga man ang mga motor. Pero may suga man ang duha ka motor. Oh, may ara, ma'am. Alas 5:45 to okay. 5:45 ng kuan, ma'am. Buhay pa? Sanag pa. Temprano sanag, pa. temprano pa. Temprano pagali, oo. So, temprano, pag gigali Bombadan nagluntad, pero dulom na, no? No, medyo sanag pa man, ma'am. May makita pa. Makita pa sila, oh. Oo. So bali anong sitwasyon na Bumbo Carla pagka bunggo to wasak gid ang So motor? ano sir, ang sitwasyon ako na pagkakita mo after sang insidente, wasak gid ang Wasak kita ng motor, ma'am. duwagid. Duwagid ka motor. Wasak. Head-on collision gid. Oh. Okay, naglabog ang mga drivers. Ang isa nagpabilin sa babaw. Oo. Ang motor niya ari na din. Tapos ang isa ari ding motor niya. Tapos siya ato man to. May angkas sila. Wala, ma'am. Isa-isa lang gid Isa-isa sila. lang gid sila, oh. So Bombadan ti naglabog gid ini sila no sa ilas ni nga ginadala nga mga motorsiklo Bombadan. So far wala na diri ang duha ka mga nabiktima. Ang isa ti gindala pa sa ospital. Oh, kay wala kuno na labot. Bali ang isa to nga hambal nila nga dead on the Sakay to spot nga ang injury ambulance, nga makasiling sila nga dead on the spot gid. Oo, ang diin gid to sir ang nahambal mo nga dead on the spot gid. Ang Ang diin halin. halin sa babaw. Ang babaw. Oh, Okay. Anong itsura niya sang anong sitwasyon niya sa to pagkatapos Ang ng isa to buwanay? halin sa dalom, gasiddo pa to, duga kurog law. So nakita mo pa sir ang sitwasyon sang isa ka lalaki? Lalaki sila duwa? Oh, lalaki Okay. sila duwa, ma'am. Ano ang sitwasyon niya sang after sang insidente? Ang on the spot, ma'am, amo to nga dugagwa ng damo dugo sa iya dire, oh. Sa liog? Sa ulo siguro, ma'am, kay may naka-helmet pa man. Gahamyangon siya? Oo, ga kaya sa. Tapos ang isa naman nga kulob, ga siddo pa sa. Gatubo naman tong iyang dugo. So may posibilidad nga sa ulo gid ang ilang pilas. Oo. Ang isa tong napatay, ma'am, may pilas gid sa tiil. Bali duwa sila, may helmet. Oo, parehas lang may helmet. Ay, okay. So, Bombadan. Ti wag gid makatabang ang helmet Amo gid gani Bombadan no, Kabas kung wala sa gid impact. na. Oo, wala gid na tabangan gid ang helmet bangod nga dasig. Dasig gid ang pagpadalagan kag head-on collision gid ang Bombadan. No? So far okay naman diri ang area, wala naman diri ang mga biktima Bombadan. So mo ni ang aton i-follow up kung sino ini ang mga biktima sa nagaluntad nga aksidente diri sa may Bangka Kaloy, Barangay Concepcion, Bombadan. Okay, Bumbo Carla, basi baka hingagaw ka man kuha sa mga ngalan sa tong duwa to ka driver. Yes, Bombadan, no. Ito nga naton kay ato naman sa police station, i-agihon na lang gid naton sa police station ang sa ilang mga pangalan traffic sa isang division. duwa. Yes, Bombadan. So sir, sino gay pangalan naton? JR Senyora, ma'am. JR Senyora. Okay, so security guard diri no sang Biopower Bombadan mayari diri nga ginabantayan ini sila diri sa may area. So Bombadan nagikan diri ini si Bumbo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Ti duha naman kakabuhi ang nadula no. Sa initial nga report, sa initial nga interview naton sa
sa security guard. Pero i-follow up na karon dugay-dugay ni Bombo Carla May defensor sa police station sa Talisay City kung bala confirm yun nga duha gid sila nagkalamatay. Idi nga duha ka mga drivers sa motorsiklo nga nag-head-on collision baga kabyanan dasig ang dalagan kuno sa motor nga halin si babaw. Ang pataklad naman niya medyo regular lang kuno pagdalagan. Abo gid nga budlay daw basta way gahalong. No kun way nagahalong, may lang tani kung maaksidente ang wala nagahalong, siya lang niya ang maaksidente. Pero kung may ma-involve pa kag mapatay pang bungguan niya siri daw ka sakit la batyagon nga sa tungod sa careless mga kabyanan sa ano ning tawag sila sa aton do ka inablang haras-haras may isa ka kabuhi nga madula blaw kagina gin-remind man naton ini sila abang nga may motor nga hindi ka mo magpadasig badlagan nga daw pamatyagan ko do may nagahulat sa unhan to nga presidente sa pungsod Pilipinas nga dali gid kamo okay halungan tang kabuhi ta tiaraw way gid ba kuana way pagani mapila ka oras nga nagambal kita nagapanumdum sa sining mga nagamotor ti subong natabo gid no may duwa nga nagkalamatay sa initial report nagkalamatay kuan pa naton mga ngalan sini sa pila ka porsyon sa aton nga pagpangalagad subong basi makasulod man balik si Bombo Carla May defensor. 44 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 7 padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. This time mga kabayanan, ano pagindugan ni ang dason nga gin inog play naton ang ambanon nga may tigulo it's hard to forget at not away pa to no. Tapos amo tong bago lang no ang it's hard to forget. Na forget ko na lang kay tungod sa tungod mga kabayanan sa sining pila ka mga report nga nagasululod. Ang sunod galing igapabati naton ng ambanon ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. No pero anti sila do di ko karapal sumog sa mga shout out ka mga greetings ba. Sa kanamo namo sa mga nagasululod yung mga greetings ahay. Pasunuron ta lang ha. No, hindi ko makapasalig kung mabasa ko ginitanan karon. Antes kita magtakob sa sirigap na tuntunan, kay pertingin ka na mo subong sa mga greetings. Okay? Good evening mo na Leo greet sa akon Iloy nga wala absent sa pamati ka na Domingo sa gabi kay Ulay Elardo Diquinya. 91 years old. Ubaw ka kwana ka nakalabot na sa 91. No? Sa barangay Saga sa Bago City. From Bongski Diquinya. Okay. Mayong gabi bumbudan pa request bakya mo nining paborito gid na katiyo ko gapamati gid subong sa Banwasang Ibi Magaluna from Kaister John. Okay. Kag ari pagid mayong gabi sa tanan nga nagapamati akon igreet ang Mandi family diri sa sitio Pukatud Pulupandan. Nagapamati kami permis lalo na si Nanay Binyang, Tita Jana kag si Mama Grace from Dayna Hudikpa. Good evening bumbudan, patamiyo sang may gabi sa Aranguti kag Dilos Reyes Soil diri sa Bago. Diri sa Bago. Amuman ang Kabakang family dito sa North Cotabato pa request bumbudan ikaduhang bathala. Team Songgid na sang akon ginikanan. Salamat gid Bombo Dan. From Jiker Kabakang ikaduhang bathala. Okay. Ikaduhang bathala. Kag din pagid. Good evening to everyone. I'm watching from Valenzuela City, Manila. Heidi Nalagon. May gabi lang kay Heidi Nalagon. Bombo Dan request ko sang kantang Barumbado. Barumbado. Okay, may naka-request naman na pero ay pa dugay pa nagka-play naton ang Barumbado. Okay. Sige. Shout out mga Nalagon family sa Banga Kanduni Negros Occidental. Way kumabasa gina. Okay. Sige. Bumbudan din pagid. Ang nag-request kali sang Barumbado, Maria Fe Bernardo Paulino. Good evening mo na request ko sang alaala ay ikaw. Alaala ay ikaw gali ni Edie Peregrina. Okay.
daw kagina pa ning alaala ay ikaw. Isunod na ning alaala ay ikaw siguro, no? Okay. Sige. Ang kuring, okay, pagkatapos ang kuring, alaala ay ikaw. Kay kagidaway kung ni malista kay nag-alaala ko mo. Kung ano ni siya kaklase sa alaala bla. Alaala ay ikaw gali. Hindi Peregrina. Okay. Bumbudan, good evening. Maayong gabi man sa kay Felix Arizo Amante. Pa-shoutout kay Rainfall Bailon from Agua di Pataranta. Good evening, Bumbudan, watching from San Enrique, Negros Occidental. Pa-shoutout naman kami Gonzaga family, Flor de Lis Gonzaga Hulipas. Maayong gabi, Bumbudan, kag sa tanan nga mga bumbo nagamonitor sa bumbo. Kag monitor lang kami dito sa Alibango, San Carlos City, GPT Tayab. Maayong gabi, Bumbudan, from Manapla, Jerry Onyasa. Maayong gabi, Bumbudan, shoutout lang sa taga Barangay Bata. Thank you. From Grazel Bernales, Dilicana. Bumbudan, good evening. Pa-request kabus ni Pirot. Kabus. Daw ay pa ko ni kabati mo. Kabus ni Pirot. Patamyo din sa faculty and staff sa Kawayan National High School kag sa pamilya Abaring. Kamon kag salanap dira sa Bacolod kag sa Bilnas Rictog. Herisola Gonzaga kag Ababaw sang Kawayan ka pamatingin kami. Permi sa akon ba na kada Sunday. Stay safe. Stay safe. Mabuhay singers na Bumbudan, LC Tupas. Ano to ganing imong request na LC Tupas? Sige lang i-kwartala karon lang taon lang karon. Maayong gabi, Bumbudan, patamyo kay Titom Bailon kag kay Edgar Udtuhan gapamati kami from Maaw, Bago City. Turagsoy ang amon. Turagsoy do alang-alang na i-play kay ginautod sa niya Facebook from Rainfall Bailon. Good evening, Bumbudan. From Melba Bilar di na to. Melba Bilarmino Kilyupi. Okay. Sige. Daan tanay kay kun ubuson tani mauna ato man oras. Ada na ang amado ni Pirot nga kuring dinining. Malangka nini ang iya nga kuring sa adlaw kag gabi sila dugsing-dugsing mabuot nga kuring kalipay ninining happy sila sa bidining sampisa ka adlaw nga Sabado naglapat ang kuring nagkadto sa disco nagsunggod kay nining mabuot nga kuring tungod lamang sa kay apil. Wala sing kalipay, halos manginaon sa adlaw kag gabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa bihak nga bahin, subok man ang kuring, wala sing kalipay, kung wala sinining, abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di sarap, di almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza, dito man sinining, kay masinunokon, dito man ang kuring kasikungkot. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, naggali na gumpa, nalipay ang kuring, nalipay sinining, story nga may happy ending. Ay, ang story niya may happy ending ni Virgilio Pirot ara sa kuring. Nag-usob la subong ang kuring, no? Kadamo sa nagasagod kuring.
Ambot ka nga daw nag-uso subong ang kuring man. Mayara ka ni grupo na yang cut people of Bacolod mo. Oo. Ano ara sa kuring daw ay kamadahangpon sa kuring, no? Way man hindi man magbantay sa balay. Kay ang ginabantayan ang imo malang pinirito sa lamisa. Lay niya sa ido nga kabantay pa sang kawatan mo. Oh, pero ang kuring way kagidangpon pero damo gyapon na namian sang kuring na. Ati kuan lagi ko may mga ulo ilaga da sa inyo balay. Ubuso niya ginayakon mantas ang kuring pero may ara kuring nga tamaran igula magkaong magtulog. Daw pamatyagan niya daw siya pa yang agalon daw siya pa yang amo sa tagiya mo. Ka mga tunto nga sutil ning kuring ay. Kag kasunguranon mang isang kuring mo, no? Tuod gimana? Sige. Bisitahan ta katon nga YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Good evening, Bombodan. Request ko Kantilay. Julie Soyo, 123. Lovely Joy Longakit. Good PM, Bombodan. Please request ko Babe. Okay. Arturo Sari. Good evening, Bombodan. Lihog Tamyaw sa mayong gabi sa ilan ni Mary Ann, Marlo, Paning, Ate Teresa, Maylin, Princess, Kirby, kag Antinora. Kag request ko Christopher, nga driver ni Pirot. Sige. Ayos Pasunuron talang kay ang sunod kong ipabati sa inyo. Amo ini ang ambahanon nga alaala ay ikaw ni Virilio Pirot. No, alaala ay ikaw. Pero ipabati ko na pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich Pagalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Ara pa kabuda. Okay pa nga aton nga energy. Wala man sang pag wala na sang may pag brown out. Kagina do naga brown out do naga patay siga ang suga. Ang next na to pabati nga ambanon ang ambanon ni Peregrina may tigulo ala ikaw. Pero mabasa naman kanila sa mga panamyaw kay sus sa pagkadamo-damo gid lang nagsululod subong mga talamyawon. Good evening mo mudan from Barangay 26 nagapasalamat subong. Okay, Nits Herios. Nagapamati subong Nits Herios. Tiyala ko nga nagapasalamat man. Ano nga daw naglain ng panulukan ko? Ano, tugan isang gutom bumbukim. Doon di ko kamurutaw, nagapamati, pamasa ko, nagapasalamat. Doon ka layo ako. Pero pananawa ko gibla nagapasalamat. Iko do nga nagpasalamat ano nga pasalamatan man. Nagapamati. Sige. Watching from Dika Homes, Idol Patamyaw Family Leonardo kag Dordas Tumiyas sa Kabangkalan. Pa-request dayon balita. Ano ning balita ba? From GL Dordas Leonardo. Ano ang sulati balita ba? May kanta na balita ba? Okay, mayong gabi bumunan pa shoutout da sa taga Barangay Yaw-Yaw Kawayan sa mga Amante family from Carl Anthony Amante. Good evening, watching here from Binalbagan,
Alquin Bunyo. Okay. Din pagid Bungski di Kinyabaw, okay. Bungsi di Kinyabaw, nanay okay, stay healthy. Enjoy listening kay diri sa balay ang bayaw ko nagapamati man. Okay, naga-inistora na sila di sa comment section. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko giling ako na lola nga si Judy Olminasan kasi talan nga Olminasan sa Ginigaran nga nagapamati sumong from Maria Alfonso. Bumbudan, good evening, mayo lang mayo lang pag mayo sa tupad balay nga gapamati sa imo. Ang request ko nga hulaton lagid napatukar. Hulaton way pa magkwan, way pa hulaton. Way hindi makita ang hulaton, no? Ano to yung mga request hulaton? Hulaton. Sige. Do hindi makita din ni Kim ang ambanon ng hulaton. Yan na ni yan na ni Pirot. Okay. Kaya daw hindi niya makita ang hulaton. May ara na hulaton? Ara na? Yan ni Pirot? Okay, sige. Do kagina pa na ito ng hulaton mo. Sige lang, pagkatapos lang sa alaala, ikaw ang manang hulaton, no? Gina isa-isa ko di kay parang hindi bala maglalayan ng iban kabasi iban una pa tapos uli ma-play. Good evening Bumbudan, ginatami ako kuling akong lola nga si okay na basahan ko na ni. Bumbudan, good evening, may lang watching from Dumangas, shout out sa Mansayon family sa Negros from Gismar Mansayon. Good evening from Villa Caridad, Tiffany Navagailo. Good evening Bumbudan, watching from Bulacan, Trinidad Silvestre. Okay. Good evening Bumbudan, happy watching from Calinog, Iloilo. Pa-request ang tamasag kag kuring. Salamat. Ang kuring na play na naton. Samtang gadugay gagwapo kagidya Bumbudan abaw di daw ka nami man. Lydia Orvista samtang nagadugay. Tikin daw naanad ka mo sa paglantaw sa ako mo kundi samtang nagadugay. Naganami naman ang planawan nyo. Mayang gabi Bumbudan, napatamyo sa mga taga Marikalum binagid sa amon magulang Apple Gayuso kag Garcia family from Dayan Gayuso Santos. Mayang gabi Bumbudan, nagapamati kami Plandres family, Alfonso Plandres. Watching from Saudi Arabia, mayang gabi sa mga family ko sa taga Escalante Barangay, Yaw Kawayan, Amante family. Okay. Bika Andrade, mayang gabi manda. Good evening Bumbudan. Mayang gabi lang sa imo kag sa akon mga kasin sa Antiki kag kay Baby Montalban sa Miagaw, kay Daday kag Luis sa Tupad Balay. Bakas kagalala ikaw ang every week happy na kami. Sa balay kay may nagado it diri. Siling ni Rosario. Wow. Nang diding. Okay ka lang na. Mayang gabi lang na. Sige kay nung Nilo man. Good evening Bumbudan. Leo greet sa akon Iloy nga wala absent sa nga pamati kada Domingo sang gabi. Kay Ulay Ilardo di Kinya na 81 years old. Okay, ito nabasa ko naman nagina, no? Nabasa ko na niya. Okay. Ari pagi si Jerry Vinyas. Good evening Bumbudan, kay Litamyo sa family Vinyas nila sa Talisay. Inisong will do. Thanks. Okay, sige lang. No problem. Basta matamyawon ka lang yan. Namon dia. Ang iban karon naman do kahapo mag ano? Do kahapo-hapo man ko eh. Damo pa to mga wala ko pa di mapang lista o mga greetings. Pero dali lang karon na dugay-dugay iban pang mga greetings. Okay, patukarong kuanay, ipabati ko na sa inyo ang nagsikat nga ambanon sa tuanay ni Edie Peregrina. Ang ambanon nga may tigulo, alaala ay ikaw. Amo na ya. Madumduman tamang binayli sa una ba? Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Ang ating suyo ang walang kasing tamis. Sa gunita
Okay, alaala ikaw, tapos bumbukin, nagkalabuka ang kwadro. Alaala ikaw, pero ang kwadro na may litrato. Nabuka. 10 minutos na galigan sa tagdang alas 8. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan. Bumbuharana, kag iban pa. Sige. Uy, grabe ang energy nyo ba? Ara, gyapon ka mo pabili, no? Tumuda mo gyapon ang ari gyapon nagaupod sa aton diri sa palatuntunan bumbuharana, no? Laban-laban ni nakapanyapon na ni sila mo. Walang tulugan Wala sang tulugay. Tulog lang kita karon pagkatapos na sa programa sa Bumbo. Pagkatapos ang rosaryo. Daligid lang may mga dugang pangatalamyawon, matamaton talang nga kay ginakulbaan ako pisga bla magtanaw magpindot sa comment section sa Facebook Live. Kay ato naman tupit naman kadamo nga ginutok ng mga talamyawon, pero way ko pa di matamyaw ang iban nga pang pull out ko mga talamyawon. Ariho. Bumbudan niya, good evening, patamyaw naman tiya Dinya, hindi na siya kakita, pero pirmi siya gapamati sa programa, request niya pauli sa payaw. Request ni Gigi Juliesa. Ay ti napatukar ta natugin ang dandansoy, away pa sa untog ito ginatukar ang dandansoy, no? Pero nalista ko na ng dandansoy, mga karumpa ko dugay-dugay ang dandansoy. Kamay pila pa ka mga nakakauna, antes ang dandansoy. Okay? Sige. Good evening, Bumbudan. I'm watching from Granville 3, Mansilingan, Bacolod City. Daki, Dibuyan, Dukay. Mayang gabi, Bumbudan, Liog, Tamyaw, Aberdi, family sang Barangay Palaypay, Anilaw, Iloilo. Mga taga Iloilo ka pangayaw di sa aton. Nagapulo pangayaw man din taga Iloilo sa aton. No? Mayang gabi lang da sa taga Anilaw, Iloilo, DV Iscalora. Bumbudan, good evening. Pa-shoutout lang da sa family Sarita diri sa Sagay, kag family Sadiko sa San Jose, Bayawan. Thank you from Noli Jan Sarita. Okay. Din pagid. Dayan Gayuso Santos niya abaw kanami sang kanta. Sige. Uy. Mga kanta diya nga mga bagsik niya. No? Nice song. Good evening, Bumbudan. Shout out sa mama ko si Maria Teresa Jimino nga pirmir ka pamati sinyo diri sa Ibi Magaluna. Kaga request ko lang ang paborito ni mama nga mutya sang kasakit. Okay, mutya sang kasakit. Ilista tang mutya sang kasakit. Pero hindi lang ko makapasalig kung mahingagaw tapaning mutya ha. Okay. Kay kalumudamo ni ginaga nakauna pa nga mga inugpatukar naton. Pero sige lang, may problema kung hindi mapatukar inyong request. Ang importante na tamyaw ka mo no? Ang importante nga ginbasa ko yung mga mensahe diri. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout ko mama, kag papa, nagapamati sa inyo sila ni Lola, kag tito, salamat Bumbudan. Si Girly Galinisang Hamindan. Girly Saipa Matiliano. Okay. Ayos. Din pagid. Maayong gabi, Bumbudan. Luyag ko lang gali ipa-shoutout ang mga taga Kabangkalan City, isang barangay Tapi, sa Purok Pispis, sa pamilya Sobritudo, nga pirmigin nga pamati sa Bumbo Radio. From Joshua Sobritudo. Good evening, Bumbudan. Watching from Barangay Sumag. Shoutout family Saura and Kabasan family. From Eileen Kabasan. Din pagid. Di na to. Nasubran ko pag pisga ako. Nasubran. Okay, ari. Pwede, Aileen Kabasan, siya pwede ka request Remember Me. Tanawon talaga ako malabutan ang Remember Me, ha? Okay. Mayo gabi, Bumbudan, kay sa tanan nga nagapamati patamyo lang ko sa amon Papa Ronald Padasas kay Luro William Sasi nga nagapamati alin sa barangay Balabag, Lacaluta City. Thank you from Reniel Padasas. Bumbudan, good evening. Liog tamyaw sa akon mga utod nga si Leopold Espinel and family, Nestor Espinel and family Daisy Leonida Espinel Maghari and family Lucita Dalumpinis and family Lani Garcia and family, kag sakon mga anak Vincent, Mark, Villa, Sofia, kag sakon bana nga si Hector Asinita, Leog Tukar Dandansoy, ang nag-request si Verinia Espinel Asinita. Okay.
Good evening, ang itong request patukar ng Dansoy. Sige, karon na. Good evening mo ba na, ginatamiyaw ko gali akon lula nga si Judy, okay, na tamiyaw ko ni kagina, Ram Minason. Ako gijabal, okay, si Kids, ano nang iyang ngalan, may lang gabi na sa kay Kids. Gismar Manayon. Good evening Bumbudan, shoutout sa Mansayon, Mansayon family sa Negros. Shirley Imperado Taparan, siya halong mambala ka mga drivers, kaluoy na sa patay, okay, partinigi na sa aksidente. Good evening Bumbudan, pwede ko ka request tuburan. Sige, isulat lang ting tuburan na, pero hindi ako sigurado ha kung mapatugar tang tuburan. Kaya basi malang-alang na kita sa oras. Henry Sunquaco Palma Jr. Good evening Bumbudan, tamyaw ko lang kay Tatay Berting Lapi kay Patong Lapi. Ang nagapanamyaw Jake Tagalocop Jimenez. Okay. Ang naga-message kili sa aton di ang guard Bumbo Carla naga-message di naga-monitor magali sila sa Bumbo Arana. Ari naga-monitor sa Bumbo Arana. Okay. Ahay kaluoy lang nga naka-aksidente mo paghalong gid kamo pirmi lalo na gid sa mga drive baw kaluoy. Tiya mo gani man gina ko pa gina-remind nga maghalong gid pero kung isa hindi gid maghalong. Good evening Bumbudan, ginatamiyo ko sa I'm avid fans. Si Tio Manoy Angkong, gamay Angkong Saison kag Nanay Solima mong kada kag Mrs. Marlene Barsibal Sarmiento sang Purok City, Barangay Kalumangad, Bago City from Gemini Gray. Good evening Bumbudan, tamiyo kay Ma'am Pinky kag Kayumit. Ma'am Pinky sang Kayumit. Wala absent sa Bumbo Arana. Pa-request hayop na kumbo. More power sa imo kag sa Bumbo Arana, Bumbo Radio Bacolod. God bless, Joey Perales. Okay, ang hayop nga kumbo, tanaw ta lang ha. Kinuda mo pagid ang way pa mapatukar naton. Bumbudan, good evening. Tamyaw lang ko gali kay Felix Sibugero sa nga Mrs. Padilla. Thank you. Divina Palmis Sibugero. Shout out Dan, Sir Dan, watching from Cavite, Joe Vergara. Okay? Sa Cavite siya sa Cavite siya Lantaw Subong. Good evening Bumbudan, pa shout out sa taga Sitio Takas, San Jose, Ibi Magaluna from Dio Gracias. God bless Bumbo Sir Dan from Joe Vergara. Good evening Bumbudan, watching from Napolis, Bago City, Clementina de la Cruz. Good evening Bumbudan, pa shout out lang kami diri sa balay. Kumplito gid kami now si Tatat Cap William, Nanay Nilya, Anak ko Sandro, nung Harry, nung Winnie, nung Odi, sa nang Will Nilya, Abring kag Aiza Tioy Ruming kag nung Cesar kag tanan nga nagapamati di sa Zone 3 Pulupandan. Request ko Babe from Cora Flores Ginsataw. Bumbudan, good evening, pamati subong Mama Nene kag Inday Kata sang Purok Malipayon, Barangay Sampinit Bago. Request kampo ni Ladyo from Edwin Ispindi Juarez. Mayong gabi Bumbudan, patamyaw ko lang gali si Felix. Okay, natamyawan ko na nigina. Good evening Bumbudan, pa-shoutout Mama Eva and Inday Gila, watching from Hiligaran, from Jana Braga Bilyesa. Bumbudan, tamyaw sa tanan nga pamilya Sumpay, from Buboy Sanaria Sumpay. Pa-shoutout sa Kunbana, Jaser Bilna Sapi Mansari, from Daphne Abaring Kamon Bilnas. Good evening Bumbudan, request Mundo Koy Parang Langit na. Okay. Nalista ko na digigina. Tanawon tala na karon. Shout out kay Papa ko Tomas Calanza Jr. from Paglaong Village, Mansilingan, Tom Sky. Good PM Bumbudan, patamyo sa asawa ko nga si Lelali Castracion from Bukayo. Okay. Siling ni Shiro siya hindi magdugay, may partilist ng kuring mo. Amo gani mo nagsagod kuring partilist. Good evening Bumbudan, shout out sa mga taga Isabela family Dilicana. Kay gapamatig kami diri kanami gidya. Dandi Dilicana. Shirley Imperado Taparan, Bumbudan kanami bala sa amon kuring kay
kapamatay gid ilaga. Magali. Good evening mo dan patamil sa pamilya ko sa La Carlota City Family Samson. Labi na sa asawa ko si Gingging from Bernie Samson. Okay. Ayos, naubos ko gid man basa subong ang ani sa akong listahan. Pagtuki ko ni karon sa Facebook Live sa comment section ari gabarakang pagini madamo nga mga talamyawon. Ari anayo ang ano ganito ang sunod nato ipabati atong ano ganito Kim Hulaton? O sige, abi Hulaton ni Virgilio Pirot. Kung halos pa lamang magdumdum nga magpahilayo ka na, hindi ko gid sarang mabaton kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwan nga ikabili kundi magpakabot ka na lamang. O diwa ko saksi pang ugsad nga bulan sa tungatong ginsumpahan. Mag-anugid ako palangga kung imo pagkatalikdan. Bisan batok pa sa buot ko, hindi ko man ikaw mapunggan. Apang inilang ang tugon ko nga magpagkabot ka na lamang. Hulaton ko ang pagugsad naman sang bulan, basi imo nga mahangpan. Mabukat man dala-dalahon ang kalisod kong nangkun. Daw dili ko nagidmaantos ang magpuyo sing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit nano man ang akong madangatan. Hulaton ko ang pagugsad naman sang bulan nga nangin saksi sa hangtanan. Hulaton ko ang pagugsad naman sang bulan nga nangin saksi sa hangtanan. Okay,
ginulaton ko, no, ni Virgilio Pirot. Do kabudlay sundon galing tingog niya bumukim ko magkanta no ni palaoy-laoy blaw. Gidong naganguy-nguy bla no. Nga mo na yang pag magkanta siya do naganguy-nguy. Do nagatalangiso no ba oo. Banwa. 25 minutos na nagaligan sa tagda nga lasunso kada sila sa mga inuras ba. May ari pag hindi nga gina-request man kagina pa man nga gahibi ka Inday. Oo. Nga gahibi ka Inday pamangkuton tabi nga gahibi si Inday. Sige. Nga nagahibi ka Inday. Ano natabo si mo? Ay kay basahon ko pagiding sa iban rin nga mga talamyahon mo hindi ko karapal subong ko. Kadamo-damo gin. Pero namian ko kung damo Ara pa kamo da. Ara amo na nga daw kadlaw lang ko kay do nalipay ko lang nga daw kadamo sa aton diri subong no? Kanami nang likundamo tano. Good evening Bumbudan, gapamati kami di sa imo programa, ma-request kami God will make a way. Si Lito ni isang Valladolid. Do na tanong talang karon na Lito no. Luha ni Inday. Luha kali ni Inday, hindi ka nga ang nagaluha ka Inday. Luha ni Inday iya sa Mabuhay Singers. Amo na gali ginambal kag Inday nga iya sa Mabuhay Singers. Luha ni Inday dali gid lang bumbukim no. Ari pagidi good evening Bumbudan, nari lang kami di sa gapamati sa imo kag si Bernie Binconsiho. Okay. Kag kabumbudan good PM bugnaw panahon to Carpis Campo ni Ladyo. Pamati kami si Palay Tabugon Dangkalan Kabangkalan Kawayan Bukana. Salamat from Father Rimbert Rivera. Father bawday idlaw mo ko si mo daw ay kanagig ka pamati sa makulod ba? Do na idlaw mo ko si mo pads Ari pagido. Gapamati kami di subong sa inyong kasi mga programa sa Bumbuarana. Greet ko lang da ang amigo ko nga gapamati gapangay OTV. Si Nuno Liansing sa may bangga Apilditi kag si July inasal sa gapamati man sa Bumbu Radio. Okay. Kag sa kay Kas Asapatos kag sa kay Skylark sa may bangga Arca sa Mansilingan Bumbu Radio man ang ginapamatian. Okay, kag si Marlon Agi sa may si Gasco kag subong man si Aliyah Baluyo sa kag sino ni Baluyo Kanizal sa Raimundo Hermelinda Homes. Request ko pauli sa Antiki, okay? Mauli gid sa Antiki, no? Pero karon dugay-dugay tan-awon ta na kung malabutan tanang mauli sa Antiki. Okay? Sige. Sige hunta pa ni no kay nagasadya kulang na lang tuba nga itagay naton drio. Kag may turagsoy nga ginasumsuman daw bastante gid sa sini nga palatuntunan bumbuharana kag iban pa daw tuntuod gid nga nagharana blaw. Ari ay ang ambahanon nga may tigulo luha ni Inday. Nagahibig ka Inday, kag nagapatulusin ang luha, tugutin akong dagkong pagagay, kay kanugong mataktak sa duda, huyani mo nga masinulok nga sang luha mo ginagaya daw halos ang luhan ko alilaw kag sang tibig na kung pagapahiran kuloy mo nga mga mata kag ang may nawahon mo nga panulong ay dinaldal ka, ginanod sila sa kasulog sang luha nalulog mabalot mong aming ilog
luha. Itulong yan ang pag-ibon ko, kay daw lungsod ako sa dakong kawa. Kay daw lungsod ako sa dakong kawa. Okay. Luha ni Inday, no, ginkanta sa Mabuhay Singers Banwa, no? Kag mayong gabi ilang gali, may lang pagpamati dira sa Kaliling Kawayan, no? Si Inday Ada kag Rakil Ipong, daping kag Tuto Damian gapamati gid subong. Request nila dalawi daw. Kag ina panigali nga text ni Leo Seralbo, na ni Sir Leo Seralbo. Ang request nga dalawi daw, pero basi malang-alang ta sir sang dalawi daw subong. Dason Domingo itigana ko ginan dalawi daw Sir Leo, no? Sige. 32 minutos Banwa nakaligad sa tagna alas 8 do kanami malano samtang patukar kita sa mga ambahanon, may video kamo da nga makita nga live, no? Parang at least malingaw man kamo sa paglantaw sa aton nga video. Samtang nagapamati sa atong mga matahom nga mga lalantonon. Okay, sige. Din pag ito ang aton nga ipatukar. Oy, may request pagid gali kagiina, no? Libis ng nayon. Libis ng nayon. Sa una pa ni nga mga kanta man, kanami magkantang Mabuhay Singers, no? Inabalang isang ma-feel mo gibla doon nagabalik kag sa nakaraan, no? Ang pag magkanta ang Mabuhay Singers bala. Ini mga Ilonggo songs nila. Doon ang sang una gid lang ang mga panahon. Daw gina-picture out mo wala sa tung panahon nga wala pa mga gadget nga pinapalang ka mga pamalay may kuryente, may iban nga mga balay nga isa na sa Banwa kung sa syudad way pagadi mga kuryente. Daw mo na bla. Kay amo gini nga mga panahon sa mag-uso mga kaangay sini nga mga ambahanon Banwa ay nakanta sa nga Mabuhay Singers. Para sining ipabati ko subong sa inyo nga kanta nga amo ning may tigulo nga sa Libis ng Nayon. Gina-describe niya ang kung ano ang pangabuhi sa uma, no? Nga mabatian mo lang niya mga kung ano mga hunida sa mga kasapatan sa palibot. Kag kung magtukar-tukar ka nga maggulo gitara ka bisan layo pa to nagagitara mabatian to sa piyak naman to nga pukatod gaiti puti kalinong mo. Kaga pati ang mga pag-igot bala sang kawayan nga nagaigot bala kung hampakon sa hangin mabatian mo pa na sa ambanon nga Libis ng Nayon, no? Pero subong ang Libis ng Nayon moderno na may mga wifi na may mga solar lights na gani. Libis ng Nayon okay na tada sa Libis ng Nayon. Sige abi pamatian ta. Gabing madilim sa libis ng nayon, taginting itong kudyapi ay isang himato. Maligayang panahon sa lahat ng naroroon, bawat puso'y tumutugon sa nilalayon. Puno ng kawayan ay naglangit-ngitan, lalo na kung hipan ng hangin amihan. Ang katahimikan nitong kabarangan, pinukaw na tunay itong kasayahan. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa Libis ng Nayon doon manirahan. Taga-bukid man may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Kahit na gabing madilim sa Libis ng Nayon, taginting itong kudyapi ay isang himato.
Maligayang panahon sa lahat ng naroroon. Bawat puso'y tumutugon sa nilalayo. Puno ng kawayan ay naglangit-ngitan, lalo na kung hipan ng hanging amihan. Ang katahimikan nitong kaparangan, pinukaw na tunay nitong kasayahan. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa linis ng nayon noong manirahan, taga-bukid man may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Kayamanan at dangal ng kabukiran. Okay, libis ng nayon. Ti sino ang gusto mag-tinir sa libis ng nayon? Magbulubakasyon kay hagaron ko kamo sa libis ng nayon. Makuan na to, matanok na to saging la. Nga hindi yan luto nga saging daw nang nagabalhabal ang gamay. Tapos parisan tas ang tinabal nga gingisa. Bawo sa pagkanamits no, kundi gani may tabagak nga ugang nga ginsugba nga kamot-hamot gini pagsugba. Samtang nagakaon ka sang saging nga tinanok. Parisan mo sang paday mo kaingkit man sang tabagak. Nga uga bawo sa pagkanamit to. Kapin pa kun aga pa nga daw ka bugnaw sa panahon. Tapos parisan mo sa mainit nga kape. Bosampat gid nga ano nga pares no. Sige, istoryan na galing libis ng nayon. Mabubuka na sa pila kami importante nga mapanumdum. Magabalik kita ba no pagkalikat gilamang sini. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself mask. Pangalaga diri sa palatuntunan, Bombo Harana kag iban pa 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Ara pa kamuda? Sigurado ha. Sigurado nga ara pa, no? Bombo Kim, preparahe ko sangkon kay ang iban daw nagapiyong-piyong na pirot gyapon ni kabuhi sang pispis. Pati ang pispis na diskitahan pa ni Birilio piroto na doon ay baluan yung kabuhi sang pispisaw. Sige. Pero antes ang kabuhi sang pispis, ari-anay ang kabuhi isang kabuhi isang mga nagapulaw man subong. No, nga dapat matamyawan man naton sa siling nga gabi. Oy, do kadamo din iban gapaarak sila sang mensahe tag isa-isa lang. kay mayawan man ta sila ka pisga sang aton nga kuan. No? Si Amaria Bethany, good evening mo muna watching from Barangay Granada. Shout out lang sa papa ko, Agapito Tamba. Okay. Bawa ka na mo sang padala niya ng mensahe. Good evening mo muna. Great ko lang si family Hilado kag family Vicente sa ila tatay Erning nanay udak kag sa utod ko Maymay hinablos ko Krisya siya tuto diri sa sitio
Ilimnan, Barangay San Antonio, Mamaylan City. Greetings salin sa kay Elmer Hilado. Salamat gid Bumbudan. Okay. Diin pagid. Mayong gabi Bumbudan, ginatamyaw ko family Malabago kag family Agido. Ang pagpanamyaw halin sa akin ka na lang. Perti pag ini akin ka na lang yan mo. Good evening Bumbudan, pa shoutout sa Gapamati ko nga pinalangga nga lola nga si Dili del Rosario from Raiza del Rosario. May gabi mo sa kay Nintorm. Good evening Bumbudan, watching from Barangay Granada. Shoutout lang da sa papa ko Agapito Tamba. Okay, nabasan ko na ni Gina mo. Hi Bumbo, mayong gabi watching from Singapore, Mafi Sinoro. Okay, mayong gabi lang da Singapore. Shout out lang sa family del Rosario. Okay. Naga-dinubli mo na yung atikso. Good evening nga Bumbudan. Liyaw ko tabyo kay Nanay Mindy Valenzuela nga nagapamati gid subong sa Samta nagaligid sa katedri sa Sitio Sibud, Sampinit, Bagong City. Salamat gid Bumbudan. Bernard Salahay. Good evening nga Bumbudan. Pa shout out sa family. Okay, nababasahan ko na ni. No? Good evening Bumbudan, pa shoutout naman kay Tiay Dinya Montaño Senior ni siya, hindi ni okay, nakanabasan ko naman ni Gina, dandansoy ni iyang request. Din pagid. Si Jennifer Crisostomo, may lang nga pagpamati. No, kag subuman. Good evening Bumbudan, pa shoutout sa taga Sitio Kiao, Barangay Alias Valladolid. Sa gapamati gid kami subong labi na gid sa pamilya Bidauri from Niles Borromeo, Cuenca, Tanya. Good evening Bumbudan, shoutout sa okay. Tumuta mo inyong matik sa Galalapaw ba. Good evening Bumbudan, shoutout kay Nanay Lydia Samolde from Barangay Libas, Isabela, Von Andro Aspan Samolde ang nagapanamyaw. Kag subong man, why na, no? Katapusan diri si akin ka na lang. Ako di karon na chikon ang iban pang nagkalabilin diri sa Facebook Live. This time kibanan, ari na ang kabuhi sang pispis. Sige abi pamatian naton banwa ang kabuhi sang pispis.
kabuhi isang pispis. Nagdulong siya sa oras, 8 minutos na nabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga alas 9. Sa gabi baw, jutay na lang nga nabili naton nga tinion, no? Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo, Harana, kag iban pa. This time mga kabayan, padayuno naton ang paglingaw sa inyo, paagi sa pagpatukar sa inyo mga paborito nga mga ambahanon, kag paagi sa pagtamyaw sa inyo mga pamilya kag inyo nga mga kakilala. Pero antes kita magdugang sa pagpanamyaw, ari ang dugang paginaton nga igahalad sa inyo nga ambahanon, birilyo pirot gyapon na. Basta haranang daan birilyo pirot bakal. Ang ambahanon nga may tigulo tamasak. Kabayo ni siya nga si Tamasaka. Nan. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag minuro sang malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo, prutasyo nga pamilya. Kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una, hinigog mata nga duta. Ginsakop sang malain, nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka. Agud ang malain, nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak, ang madasig sa tanan. Sa kapin sa duwa, kagatos nga ilagin hugtan. Galangoy sa tubigon, kag madalom nga lunang. Sa tanan nga kabayo, ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuan ay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa ilong iro, sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo, apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Maninoy Music. Irikag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas, duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak, apang nangin baganihan, nga mangin talanog liyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, kabayong nga si Tamasak. May ara pa kita 4 minutos na lang o 3 minutos na bilin kabag alas 9. May lang pagpapatis kay Girly Grande, siya nabi ko nung ilang kaganagin sila panyapon,
dumduman gid niya kuno ang iyang lolo kag iyang lola kag lolo kapamati gid samtang kaon watching from Masipalay. May pagpamati man sa kay Eleuterio Malakad. Siling ni Sherwin Marcos niya sang una nabatian mo mga pispis sa kanta ng Libis ng Nayon siguro gina. Subong niya mga huni mabatian mo mga marites. Sang una yung mga pispis sa Libis ng Nayon, imo mabatian subong niya mga marites. Ayo, banwa. Din pagid. Good evening lang kay Vince Patrick kag Pauline Estrabon from Jano Estrabon. Okay, sige. Ang katapusan lang naton nga gadulot sa inyo nga ambanon pampatulog gid ni amo ning request magina ang ambanon nga Dandansoy Bumbo Kim daw para ni sa mga manugtulog na. Sige abi, matiatang Dandansoy. Dandansoy, bayaan na ikaw pauli ako sa payaw. Kung ikaw hilawon ang payaw, di mo lang lantawon. Dandansoy, kung imo apaso, bisan tubig di magparo. Ikaw uhabon sa dalan magbubon-bubon. Okay, ang bahanon nga may tigulo Dandansoy. No, antes kita magtakop hingagaw lang ni Tamyaw si Lini Matinong Biryong. Siya, good evening. Good evening po. Live watching from Bugasong Antiki. Bugasong Antiki, mga biryong, mga musikiro man, di ba? May biryong to nga nag-intra sa Bumbo Music Festival, no? Taga Bugasong Antiki man to bla mo. Ang muli gid ako sa Antiki, daw ay tagid mahingagaw play kay way nagid sang oras sa daso naman nga Domingo. No, kag sa aton nga mga maukod nga tagpalamati updanay magkitabwa sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Upod gyapon sa inyo alagad, no? Buwas naman sa udto. Kay ginakulabos na kita sang oras. Sa gyapon ang inyo alagad sa kahanginan, Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo!
All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdalang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuusang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo, may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,